Ang 2022, 95 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naniniwalang malaking tulong sa bansa ang digital transformation. Ang Malacanang naman ipinaubaya na sa Department of Trade and Industry ang paglikom ng detalye sa mga pumasok na investment sa nagpapatuloy na pagbisita ni Pangulong Marcos doon sa Amerika. Sa iba pang mga balita, ang grupo ng mga taxi nais maipatupad ang 60 pesos flag down rate kaysa naman daw sa 5 pesos fare hike. Confidential at intelligence of funds naman ng iba't ibang government agencies na naungkat sa budget debate sa plenary sa proposed 2023 national budget. Si Representative Lagman naman inilala ang martial law anniversary sa pamamagitan ng isang privilege speech. Pero ang dating Senate President Juan Ponce Enrile iginiit itong kahalagahan ng pagdedeklara noon ng martial law ni dating Pangulong Marcos Sr. Sa ating international news, 4 na ang patay sa pananalasa ng Typhoon Nanmadol doon sa Japan. At sa atin pong sports, balita itong Timberwolves star Anthony Edward pinagmumulta ng $40,000 katumbas po yan ng 2 milyong piso dahil daw sa paggamit ng homophobic language. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Naniniwala po si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang digital transformation ay magbibigay daan sa lahat ng mga bansa na makasabay dito pa rin sa nagbabagong mundo. Inilabas ni Marcos ang pahayag sa ika-77 session po ng United Nations General Assembly o yung tinatawag na UNGA sa New York City. Ikinalungkot ng Pangulo na maraming mga bansa ang halos hindi na naiintindihan pa rin itong paggamit ng bentahe ng mga digital technology. Nais ni Marcos ang mabilis na paggamit ng mga digital na innovation upang bigyang daan ang lahat ng mga bansa na makasabay. Nagpahayag din si Marcos ng kanyang pagkadismaya sa hindi pagkakapantay-pantay sa pagitan ng mayaman at mahihirap na bansa na kitang-kita sa gitna pa rin ng COVID-19 pandemic. Sinabi ng Pangulo na ang paglipat sa isang digital world ay dapat na makinabang hindi lamang sa mga mamamayan sa bansa kundi pati na rin sa mga umuunlad na bansa na umaasa lamang sa kanilang mabilis na paggaling mula sa COVID-19 pandemic. Tiniyak naman ng Poland na palalakasin nito ang kooperasyon sa Pilipinas sa sektor ng agrikultura. Ito ang inihayag ni Polish Charge d'Affaires Jaroslaw Ciepanikwicz sa pakikipagpulong kay Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban. Tinalakay ng dalawang opisyal ang pagpapalawak sa agricultural trade at iba pang posibleng kolaborasyon sa market access in livestock, rubber, pili nuts at fisheries products. Bukod dito, nagpahayag din ang Polish diplomat ng intensyon na ma-i-accredit sa Pilipinas ang kanilang poultry exporters, lalo na sa mechanically deboned meat o MDM. Ang Malacanang daw ay ipinapaubaya na dito sa Department of Trade and Industry o DTI itong paglikom ng detalye sa mga pumasok na investment sa nagpapatuloy pa rin pagbisita ni Pangulong Marcos doon sa Estados Unidos. Nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Mismo ang Department of Trade and Industry na ang siyang lilikom ng mga impormasyon hinggil sa mga investment at ganoon din yung pledges na natatanggap ngayon ng Philippine Delegation sa nagpapatuloy ng mga aktibidad ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ng mga kasamahan nito, yung economic managers na ngayon ay nasa Estados Unidos at nakikipag-usap dun sa ilang mga negosyante sa Amerika, pati na yung mga dumayo din na negosyante galing sa iba't ibang bahagi ng mundo at na kasama dun sa United Nations General Assembly ng kani-kanilang mga leader. Dito kasi sa Pilipinas may delegasyon ang ating bansa na mga miyembro ng gabinete ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. At syempre yung ilang mga negosyante nasa mahigit 20 na sumama rin para tumingin
at magkaroon ng mag-shopping ng oportunidad, Bombo Gerald, para doon sa posibleng investment nila sa ibang mga bansa at yung pagtanggap naman ng mga investor na manggagaling sa ibang bansa pabalik dito sa atin. Kaya ganun ang sitwasyon, kaya mismo ang Trade Secretary na si Alfredo Pascual ang siyang naatasan ng Malacanang na maglikom ng mga impormasyon hinggil dito sa mga investment na ito at siya magsusumiti ng ulat kay Pangulong Bongbong Marcos bago sila bumalik dito sa ating bansa upang maging laman ito ng magiging ulat ng Pangulo sa kanyang arrival speech sa darating na 24 ng Setyembre para ipakita kung anong naging bunga ng kanilang lakad. Kaugnay niyan, narito ang pagbabahagi ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Siguro in a few days, masasabi na natin yung ilang mga detalye courtesy of our Secretary ng DTI. Gusto ko lang malaman po ninyo that every day hindi po kami natitigil sa pagtatrabaho at malaki rin ang karangalan sa ating bansa dahil sa pagtrato sa ating Pangulo. He is well regarded, often loudly applauded at parang masaya so far ang ating pagbisita dito sa New York. Bahagi yan ng kwento na rin ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles dahil nga, siyempre, doon sa mga meetings, kasama na mismo ang Pangulo ay talagang napakainit ng pagtanggap. And at the same time, ngayong araw nga, Bombo Gerald, may iba pang mga pulong ang Pangulo. Initially, ang ina-expect nila, maliliit na pulong lamang. Pero ngayon, may mga kasunod pa pala. Yung mga pakikipag-usap. May ilang leader nang nakadaw pampalad ang Presidente. Pero it's up to the Department of Foreign Affairs at Office of the President na maglabas ng update hinggil doon sa mga napag-usapan dahil hindi naman lahat ng mga topic ay po pwedeng isiwalat o isa publiko sapagkat may mga issue dito na national concern at iba pang mga paksa na medyo sensitibo at kinakailangan na timbangin ang mga bagay-bagay. Lalo't sabi nga niyan, huwag mo nang bilangin ang manok kung ito ay itlog pa lamang, Bombo Gerald. Kaya iniintay natin kung anong official report, kung ilang investment at mga pledges ang papasok dito sa ating bansa sa mga darating na araw, Bombo Gerald. Bombo Dennis, itong pakikipagpulong ng Pangulong Marcos kay US President Joe Biden, may schedule na ba ito? Or makikipagpulong ba siya sa Presidente ng Estados Unidos, Bombo Dennis? Well, yun talaga yung goal, Bombo Gerald. But as to confirmation kung meron ng schedule o wala or kung ano pang mga adjustment ang ginagawa, hindi pa inaanunsyo ng Palasyo Malacanang. Although may mga initial information na tayong nakukuha dito sa Bombo Radio Philippines. But of course, yan ay subject ng ilang changes. Depende dun sa sitwasyon at availability ng dalawang leader. It's either si US President Joe Biden o kaya naman si Pangulong Bongbong Marcos. Baka kasi may mga initial ng commitment kung alin man dito sa schedule ng dalawang Pangulo, medyo mahirap baguhin pagka hindi nagtutugma ang kanilang mga schedule. But we're still hopeful, Bombo Gerald, kung anong kahihinatnan ng target nga na pakikipag-dialogo, pakikipag-usap ng Pangulo dito sa pinuno naman ng Estados Unidos. So, medyo matagal-tagal pa ang Pangulo dyan. So, talagang susulitin siguro niya yung kanyang oras dyan para mag-ikot na rin na may mga pagpupulong pa ba sa mga Filipino communities na dadaluhan si Pangulong Marcos Bombo Dennis para syempre yung ibinida niya kanina dito sa kanyang speech doon sa UN General Assembly ay itong mga Pilipino nga na nandyan sa Amerika sa gitna ng pandemya na tumutulong lalong-lalo na yung mga healthcare workers, Bombo Dennis. I heard may mga maliliit na grupo pa na makausap ang Pangulo. Hindi natin masabi sa ngayon kung i-consolidate yung mga grupo-grupo para kahit papano ay mas maikling time ang ilaan at iba pa ay mapuntahan din. Hinihintay natin yung schedule. Kada araw may mga schedule din naman ng Pangulo. Yun nga lang, yung iba ay confidential, Bombo Gerald. Ay siyempre, konsiderasyon para sa seguridad ng punong ehekutibo. Dahil nga, siyempre, hindi natin lugar yon at kinakailangan ng ilang pagtalima din sa mga protocol na pinapairal doon sa naturang bansa. Kasabay ng pag-iingat din
mismo para sa presidente ng ating bansa. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya may mga update tayo kaugnay pa rin dito nga sa paggunita or yung pag-alala pa rin dito sa anibersaryo ng martial law ngayong araw. May iba't ibang reaksyon pa rin dyan at ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bun which 140. Just dunking yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nanawagan po ang isang grupo ng mga taxi operators sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na payagan ang pagtaas ng kanilang flag down rate sa 60 pesos upang makatulong daw na maibsan ng kanilang kalagayan dala pa rin ng pagtaas ng presyo ng petrolyo. Sinabi ni Philippine National Taxi Operators Association President Attorney Jesus Manuel Suntay na hindi sapat itong flag down rate para sa mga taxi transport network vehicle services o yung tinatawag na TNVS na nasa 5 pesos lamang pataas. Sinabi ni Suntay na ang dagdag na 5 piso ay isasalin lamang sa karagdagang 100 piso kung mayroon silang average na 20 pasahero kada araw. Anya walang tulong itong 5 pesos na flag down rate. Ipinaliwanag ni Suntay na ang panukalang 60 pesos na flag down rate ay nakabatay naman sa kasalukuyang presyo ng petrolyo kumpara sa average na dami ng litro na kanilang ginagamit at bilang ng kanilang mga pasahero kada araw. Nauna nang inaprubahan nga ng LTFRB itong piso na provisional na pagtaas sa minimum na pamasahe para sa unang 4 na kilometrong biyahe sa parehong tradisyonal at modernong mga jeepney dito sa bansa. Samantala, inatasan naman ngayon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang lahat ng public utility vehicle operators at drivers na dumulog sa kanilang mga opisina para yan maglagay ng updated na fare matrix o fare guide sa kanilang mga sasakyan na makikita kagad ng kanilang mga pasahero. Kasunod na rin ito ng pagpayag ng ahensya sa pisong dagdag sa pasahe para yan sa mga public utility vehicle. Mainam daw na sa tanggapan ng ahensya pumunta ang mga drivers at operators para yan sa mga detalye bilang gabay tungo sa mas maayos at walang aberyang transaksyon. Para sa mga karagdagang katanungan ay makipag-ugnayan lamang daw ang mga operators at drivers sa pamamagitan niya ng LTFRB National Capital Region ng kanilang official Facebook page. Maaari rin umanong mag-iwan ng komento para sa mga katanungan, alalahanin at mungkahi patungkol dito na maaring matalakay o masagot ng kagawaran. Una nang nagpaalala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na epektibo ang fare increase sa mga public utility vehicles sa October 3. Ito ay 15 araw matapos i-anunsyo ng ahensya ang pagtaas ng singil sa mga pampublikong sasakyan noong Biyernes, Setyembre 16. Sa inilabas na desisyon ng LTFRB, inaatasan ng bawat PUV operator at driver na maglagay ng updated na fare matrix or fare guide sa kanilang mga sasakyan na makikita kagad ng kanilang mga pasahero. Itong confidential at intelligence funds ng iba't ibang government agencies, naungkat po yan sa budget debate sa plenaryo sa proposed 2023 national budget at itong si Representative Lagman inalala itong martial law anniversary sa pamamagitan po ng isang privilege speech. At nandoon si Bombo Annalise Soberano.
Naungkat sa budget debate sa plenary sa House of Representatives ang malaking alokasyon para sa confidential at intelligence funds ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa ilalim ng panukalang 2023 National Budget. Sa debate para sa 2023 General Appropriations Bill o GAB, pinuna ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas ang 2.5 billion pesos na confidential funds ng Office of the President o OP at ang 500 million pesos confidential funds naman mula sa Office of the Vice President maging ang budget ng Defense Department at NTF-ELCAC. Sinabi ni Brosas na dapat mas pagtuunan ng pansin at gamitin ang pondo ng mga ito sa mga programa na tiyak na paglago ng ekonomiya ng bansa at pagbibigay ayuda sa mga mamamayan. Ipinalilipat naman ni Brosas sa Special Education o SPED program ang ilang confidential at intelligence funds ng Office of the President at ng Office of the Vice President. Pero sagot naman ng sponsor na si House Committee on Appropriations Vice Chairman Stella Kimbo, ang Office of the President at ang Office of the Vice President ay pwedeng maihambing sa ulo ng isang tao na pinakaimportanteng parte ng katawan. Hindi anya magiging tama ang direksyon ng bansa kung hindi popondahan ng sapat ang tanggapan ng dalawang pinakamataas na pinuno ng bansa. Samantala, sa pamamagitan naman ng isang privilege speech, inalala ni Albay 1st District Representative Edsel Lagman ang paggunita ngayong araw sa anibersaryo ng martial law. Ayon sa veteranong mambabatas, ang pagsailalim sa bansa sa martial law o batas militar noong September 21, 1972, 5 dekada na ang nakakalipas, ay maituturing na darkest years sa Philippine history. Binigyang diin din ni Lagman na dapat hindi makalimutan ang mga naranasang tragic at kakilakilabot na mga pangyayari sa panahon ng batas militar. Pakinggan natin ang ilang bahagi sa privilege speech ni Representative Edsel Lagman. But, Mr. Speaker, it seems that instead of apologies and repentance, the main beneficiaries of martial law are determined to whitewash these blood-stained and repugnant years, as they continue to encourage negative historical revisionism by purging the sins of Marcos Sr., his cronies, the Marcos family, by sweeping them under the filthy rug of historical perfidy. Last September 15, it was reported that President Ferdinand Marcos Jr. denied that his father was ever a dictator because of so-called consultations regularly conducted. Ang pahayag, ang ilang bahagi ng pahayag sa privilege speech ni Representative Edsel Lagman. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa dagdag pang balita sa oras na ito, inihayag ng Department of Information and Communications Technology na hindi natuloy ang kanilang pagtatag ng Government Data Center dahil sa kakulangan ng budget at pinipigilan ng mga manggagawa. Ibinunyag ni DICT Undersecretary David Almerol Jr. ang alalahaning ito sa pagdinig ng Senate
Finance Committee sa panukalang 7.23 billion pesos na budget ng DICT para sa 2023. Sa ginawang presentation ng kagawaran sa harap ng panel, binanggit ang National Government Data Center bilang kabilang sa mga inisyatiba nito na naglalayong payagan ng strategy at mas mahusay na kahusayan sa mga ahensya ng gobyerno. Sinabi ni Almerol na ang proyekto ay pag-iisahin ang lahat ng mga data center sa bansa upang maiwasan ang mga nakakalat na storage at information system. Nauna nang ipinangako ng ahensya na tugunan ang nakakaawa nitong paggamit ng budget na kinilala naman ni DICT Secretary Ivan Uy sa mga budget deliberations sa lower chambers Appropriations Committee. Samantala, inamin ni National Security Advisor Clarita Carlos na pinag-iisipan niyang baguhin itong pagtutol sa institutionalization ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o yung tinatawag na NTF-ELCAC sa pagpupulong ng Senate Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation. Ikinatwira ni Carlos na ang kanyang posisyon na hindi gawing sistematiko ang NTF-ELCAC ay dahil sa time-bound na mandato nito. Ngunit itinuro ni Senator Ronald Bato de la Rosa na may akda ng Senate Bill number 200 o ang iminungkahing ELCAC Act na mayroon itong sunset clause na automatikong magwawasak sa task force sa pagpapatupad ng mga layunin kung saan ito nilikha maliban kung mas maagang buwagin ng Pangulo. Matapos marinig ang mga argumento ng hepe ng pulisya na naging mambabatas, inamin ni Carlos na palampas niya ang probisyon at binaliktad ang kanyang paninindigan sa institutionalism ng NTF-ELCAC. Noong 2018, nilikha ng NTF-ELCAC sa pamagitan ng Executive Order number 70 na inisyo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Simula noon, kadalasan ay nakakuha ito ng flak para sa mga kontrobersyal na pahayag nito, lalo na sa mga red tagging na personalidad na itinuturing na kritikal sa gobyerno. Sa dagdag pang balita, dating Senate President Juan Ponce Enrile giniit ang kalagayan ng pagdideklara noon ng martial law ni dating Pangulong Marcos Sr. May pag-uulat live mula sa Senado si Bombo Raymond Tinaza. Ng Senate Committee on Constitutional Amendment and Revision of Codes. At kasalukuyan nagsalita itong si dating Bayan Muna Congressman Nery Colmenares. At kaugnay nga niyan, kanina rin ay unang sumalang itong si dating Senate President, dating Defense Minister at ngayon nga ay Chief Presidential Legal Counsel na si Senador Juan Ponce Enrile. At dito nga ay kanyang tinalakay. Eksakto ngayon dahil ginugunita yung ika-50 anibersaryo ng pagkakadeklara ng martial law ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. At dito ay binigyan din ng dating Defense Minister noong panahon ni Marcos na mahalaga yung deklarasyon ng martial law dahil nga daw para masawata yung pagkalat pa, paglagana pa ng insurhensya, partikular yung Communist Party of the Philippines, New People's Army. At dito raw ay naging epektibo para maaresto, lalo na yung grupo ni Joma Sison at ilan pa na mga miyembro ng CPP, NPA, NDF. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Magmula doon talo, parang bagyo na lumipas. Parang bagyo na lumipas yung movement ng mga kwan na yan. Nahuli na lahat namin sila. Joma Sison, mga sa commander nila, pati yung Brad Cruz, Paeng Bailosis, lahat ng mga naging commander nila, huli lahat, pati si Juliet de Lima, pati yung mga Luna Brothers, pati yung Commander Felman na bodyguard ni Ninoy, lahat nakakulong. Nakulong sila. Pinakawalaan lahat ni Korea noong siyang naging presidente.
Bakit po kaya, tatay, sa panahon ngayon, hindi po nakikita yan nung mga, lalo na po, yung mga nasa prestigyosong mga paaralan. Hindi po nila makita yung wisdom nung pagkakatatag noong martial law noon na nagsagip sa ating kalayaan ayon po sa inyong paglalahad. Dahil hindi kami madadaldal. Mr. Senator, quiet lang kami noon. Akala nila mandando na sila na ang hari. Pinabayaan lang namin. Yan yung sunurang tinig ni dating Senate President Juan Ponce Enrile at itong chairman ng komite na si Senator Robin Hood Padilla. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Dinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Si PNP Chief Azorin aba hindi rin kinalimutan siyempre itong mga pulis na nagpatupad ng kaayusan sa naging plebisito po doon sa Maguindanao. At may report si Bombo Marlene Padjernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, kinilala nga ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Itong mga pulis na nakadeploy sa mga lugar kung saan isinagawa yung plebisito sa Maguindanao na nagpatupad naman ng kaayusan sa naturang aktibidad. Sa isang statement na ipinahayag ni Azorin ang kaniyang kagalakan sa naging maayos na pagkinalabasan ng proseso ng naturang plebisito. Kasabay nito ay nagpasalamat din siya sa iba pang mga stakeholders para sa kanilang naging kooperasyon upang matiyak na mapapanatili ang disiplina habang isinasagawa ang naturang aktibidad. Iniulat din ni PNP Chief na wala namang naitalang untoward incident ang pulisya sa kasagsagan ng kabuoang proseso ng plebisito. Matatandaan noon narito ay ipinahayag rin ni Azorin na bubuo ng 2 bagong Provincial Police Office ang PNP para sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Tuloy-tuloy naman yung pagmomonitor natin. Kaya nga kinukuha natin yung listahan sa PAGCOR so that we would know and we will not waste so much time monitoring everybody. Ito naman ay yung CIDG is closely coordinating with our AKG. At dito is Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 27 minutos po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. 4 na ang naitalang patay sa pananalasa ng Typhoon Nanmadol dun sa Japan. Naglandfall ang bagyo sa southwestern city sa Kagoshima at nakaranas ng malakas na ulan ang Kyushu region. Inihayag ni government spokesman Hirozaku Matsuno na wala ng buhay na matagpuan ang 2 pang biktima. Patuloy naman na pinaghahanap ng mga otoridad ang isa pang naiulat na missing. Napag-alaman na nasa 114 individuals ng sugatan dahil sa sama ng panahon. Nananatiling nasa 140,000 homes naman ang wala pa ring kuryente. Bombo Sports News. Pinagmumulta po ng $40,000 katumbas ng halos 2 milyong piso itong star player ng Minnesota Timberwolves na si Anthony Edwards dahil pa rin sa paggamit niya ng homophobic language sa mga lalaking nasa video sa isang Instagram post. Kaugnay niyan ay agad ding binura ang video na ito matapos na humingi po si Edward ng paumanhin sa nasabing issue. Anya ang mga binitawan daw niyang salita ay talaga namang nakakasakit. Kaya siya ay lubos na humihingi ng tawad. Si Edward ay isa sa mga pinagmulta dahil sa paggamit ng offensive language tulad nila 2021 Brooklyn player Kevin Durant at Los Angeles Lakers star Kobe Bryant noong 2011. Samantala sa 2022 World Cup naman, dapat daw na magbigay ng compensation para sa mga migrant workers at kanilang pamilya ang pagkakaroon po na magkaroon ng injury wage theft at pagkakautang sa mga illegal recruitment fees habang sila ay naghahanda para sa tournament ayon sa Human Rights Watch. Itong Amnesty International
and Fair Square, Qatar. Ang FIFA World Cup ay gaganapin sa ika-20 ng Nobyembre hanggang Disyembre 18 sa nasabing bansa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, kilala niyo ba kung sino ang nakaimbento ng Christmas crackers? Ang Christmas crackers ay mga dekorasyon sa mesa na gumagawa ng tunog kapag binubuksan at kadalasan naglalaman ng isang maliit na regalo, paper hot at yung iba mga jokes. Ito ay naimbento ni Tom Smith noong taong 1846. Mga kabombo at Star Nation, sa ating Christmas countdown, 95 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Na Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabombo adlaw kinakaron sa Miyerkules, Setyembre 21, 2022. Sa mga kabombo nato, 95 days to go na lang kag Pasko na. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Subong man nga adlaw aton ginasaulog ang ika-50 anyo sining anibersaryo sang martial law. Sa gihapon, ini mo lang mo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Sa aton sinima ka Bombo Live, gamlang taong Bombo Ray sa unto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo Sumungman, sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabadiyan live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sa Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalaguan kag mga nagapaunang mga balita sa paglangon sa www.bomboradyo.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa aton sining mga kabombo, yari ka na madalaguan kag mga nagapaunang mga balita sa aton sining pagpangalagan. Istansya Massacre update. Floyd Fernandez gin sa puti antes nga gin patay. Pagpalagyo, pagwa sa salakyan pakadto sa talamnan, imposible sandig sa autopsy result. Fracture ng imo siniyang femur thigh bone. Sa aton sining mga kabombo kag may pilas pagid iyang through in through man sa lukuan. Sa aton sining mga kabombo, definitely sa aton sining mga kabombo, immobilize ka na immobilize ka na. Hindi nakahulag ang imo siniyang lower extremities. Sa aton sining mga kabombo kag ang plaligban pagid kayang entrance ang bala sa atubang kung nagadalagan ikaw. Sa aton sining mga kabombo tianong plastada sini ang nagalutang kay Floyd Fernandez sa gatubangay sila nga duwa. Hindi ba ang dalagan papalagyo sandigman sa account sa lone survivor nga si Jevron Paruhinog? Di paano to natabo karon bay? Pagwa nila sa salakyan, ginsulong pa ni Floyd Fernandez ang firer or ang nagaluthang sa iya. Sa aton sin makabombo dugang tadri nga pagaplastar sa mga igo karon sang biktima nga kun sa diin wala nagasanto kun ang crime scene yara sa sulod sang salakyan kaga didto natabo sa Villa Panian. Iplastar tani karon sa aton sining pagapangalagad kag may latest man kita nga investigasyon sa bahin karon iya sang task force sa Palibusfer. Sa pihak nga bahin na Banwa, iban pa nga mga balita kag impormasyon. Sabat karon ni Vice Mayor Neil Olivares sang Banwa sang Uton tuhoy sa opinyon sang Department of the Interior and Local Government may kantanan sa concurrence sa concurrence ni Mr. Eusebio Boy Villavicencio bilang Municipal Administrator sang Banwa iya sang Uton.
Sa dugang pa nga mga balita, duha ka mga persona na dakpan nga nagapaupas ang damang may pusta. Pila ka mga estudyante na dakpan man sa pagpanigarilyo sa Task Force sa Anti-Smoking or Iloilo City Anti-Smoking Task Force. Sa dugang pa nga mga balita, kaga impormasyon, procurement sang anti-rabies vaccine sa probinsya mas gindugangan pa. Muni madalagkuhan ng mga balita, issues kang impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad diriman sa Bumbuhanay sa Udto. Antes kita magplastar sa iban pa nga mga impormasyon, di na kita mag-usik pa sang tsimpo, plastar naton diri gilayon. Kay bala naton ginabantayan ini sa aton iya nga mga kabombo. What's the latest karon sa Estancia Massacre? Okay, kada hapon nagapanigayon iya sang pagsinapol ang bugos nga team sang Task Force Palibosfer o kon Special Investigation Task Group Palibosfer agod nga magplastar sa mga latest nga development kag update tuhoy sa nasambit sini iya nga massacre. Sa aton sini nga mga kabumbo, may mga impormasyon man karon nga plastar diri sa inyo ang inyo sini nga alagad sandig man niya sa pagpangusisa naton. Sa aton sini nga mga kabumbo, may kantana naman iya sa mga na-recover pa dito sa kay Floyd Fernandez. Sa aton sini nga mga kabumbo kag pilaman sa mga nakuha naton nga mga impormasyon tuhoy sa pagpangusisa man sa nga bumboy. Kay last time to bumbo Omel, nakahapit ako sa isa bala ka vape shop. Kag may nakamuno to sa akon nga saling niya, sir, diri pa to nakabakal sang kinanglano nila sa ila sining iyang gadget. Diri pa to nakabakal isa sa mga biktima. Pero sa pagpangusisa naton duwa ito sa may na-recover ko, no? Istoryan ta na dugang sa aton sining pagpangalagad diri man sa Bumbuhanay sa Udto. Nagabaskog na gid sa aton sining mga kabombo ining teorya sa Bombo Radyo Iloilo nga wala iya natabo sa salakyan or wala natabo sa Villa Panian ang nasambit sining pagpatay sa tatlo iya ka mga biktima. Paano ina? Standby kay patpato naton ina sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri ginamang sa Bumbuhanay sa Udto. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpao, may latest development diri ang Special Investigation Task Group Palibosfer. Mga natipon nga mga impormasyon at the same time development sa nasambit sini karon nga kaso. I-check na naton sa dili madugay ang linya ni Bombo Chari Sumagpao sa dugang mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining pagpangalagad kag aton man sini pisa-pisahon karon ang statement ni Dr. Owen Libakin sa sining pagkandak niya sa autopsy examination sa kay Floyd Fernandez. Sa aton sining mga kabumbo diri ina kag iplastar man naton sa aton sining pagpangalagad sa Bumbuhanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Okay, nakita Bombo Omel, ara na si Bombo Chari. Standby sa aton sining mga kabumbo ang oras naton 39 minutos ang nakaligad sa takna sini nga las 12 sa mga kabumbo naton sa mga kabumbo naton atensyon kamuna. Partikularmente sa mga kabanwahanan kay buwas malibot ang patrol sa pagkuha sa inyo sining mga entry sa mga out of town na drop box sa centers naton. Butselingon, bantay kamo dira, hulog na kamo sa subong para nga buwas makwa ini sang aton siniya nga mga kopdanan sa Bombo Radio ang inyong nga mga entries para karon sa nagahilapit pila na gilamang kadlaw ang tulog ta. Duwa na lamang kadlaw ang tulog ta or tatlo na lang kadlaw. Grand draw na sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Masobra isa kagatos ang winner naton humalin iya sa week number 1 tubtob week number 7 kag tanan-tanan ina sila nabaton ang premyo. Way kita iya sa may ginpasalig nga hulat-hulaton nyo lang
Why kita sa may pasalig, Senior Promisa, gintugan, or very promising iya nga mga istokada nga hatagan talang kamo anay load, hatagan talang kamo anay litson manok. O ang aton siniya nga cash asiyahan, cash prizes naton kag balde ba tayong papremyo na nagatupa gid. Kag mga non-winning entry sa aton sini makabombo ang malakip sa gihapon sa palabuton sini nga Grand Draw Setyembre 24 tuig 2022. Sabado ina nga adlaw las 3 sa hapon. Okay, standby sa aton sini nga mga kabombo, dugang nga detalye karon sa inahan swerte sa palengke promo. Balik-balikan tayo na sa dili gilamang madugay, check tanay si Bombo Chari sumagpaw sa iya sini nga follow-up report. What's the latest? Sabahin iya karon sa Special Investigation Task Group Palibosfer. Bombo Chari sa report, please come in. Nagapati ang Special Investigation Task Group Bombo Champ nga consistent ang initial account o nga statement si Nini Jevron Paruhinog amo ini siya ang lone survivor kaga at the same time person of interest man sa natabo nga ginbansang massacre dito sa may Villa Panian sa may Banwasang Estancia kung sa diin napatay ining tatlo niya ka mga abyan nga si Floyd Fernandez, si JP Bosque kaga si Mark Libaw. Sa interview sa Bombo Radio kaya Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. ang spokesperson sa Special Investigation Task Group may consistency sa mga narrative ni Jevron Paruhinog nga sa tuo gid man nga parte sang salakyan nga Isuzu MU-X nagaposisyon ang gunman kung mabase sa autopsy results sa tatlo ka biktima. Kaga may ginasundan naman ni subong nga person of interest ang Special Investigation Task Group kaga sa duha ka suspect nga ginpahayag nga nagtambang sa ila suno kay Paruhinog, isa diri ang na-identify na ni Paruhinog sa itsura. Kaga tungod suno sa iya nakita na niya ini makapila ka beses ining person of interest pero hindi niya makilala ang pangalan kaga wala ini sila sang personal gid nga pagka komunikaranay. Base naman sa pihak nga bahin sa 0.9mm nga armas Bombo Champ, hindi malocate subong sa Special Investigation Task Group kung diin na si Alberto Lopez III nga amo ang ginapahayag nga owner sa 0.9mm nga armas nga nakita sa may na-recover dito sa may crime scene sa sulod sa Isuzu MU-X. Pero may ara na Bombo Champ, isa ka tawo nga naghambal nga gin-turn over ini sa iya ni Lopez ang armas kaga sa subong ang ini nga persona nga nag-ako nga gin-turn over sa iya ni Lopez ang armas ginaimbestigaran pa kung ano bala ang iya nga kahilabtanan kay sa mga biktima o kung kilala gid man bala niya si Fernandez kay suno kay Paruhinog ang tag-iya sang armas nga ato amo si Fernandez. Ayari pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Yes, so far sa appreciation sa Special Investigation Task Group, may consistency sa iyang mga narrative. Sa diin nga parte ang consistent gid sir. As regard sa kung di nagaposisyon ang gunman, kung ano natabo kay Fernandez right after nga gingtero si Bosque kag si Libaw, ako sa diin nag-accelerate niya ang salakyan agud nga in attempt ka makapalagyo sila pero nahulog ini sa ditch or sa kanal kaga dito nagtingwa sila nga makagwa ni Fernandez. Actually, una si Fernandez guwa, ginabulikan pa ni siya nga makagwa sa the same door ako sa diin nag-agi si Fernandez kag only that nga si Fernandez nakadasma kag ini siya ang naabtan sa suspitsado. So ang gunman sir sa diin nga parte sir. So sa result sa trajectory sang bullets nga ginhimo sa Regional Forensic Unit, ginapatihan nga ini sila nagatindog sa guwa sa right side sang salakyan. Okay sir. Sir, aside kaya Paruhinog, may ginasundan pagid bala ang SITG nga iban nga persons of interest and kung may mga nahawiran na ni ang SITG nga names sang sina nga mga persona? Yes, ang baseman sa mga sa narrative ni Paruhinog sa tanan ining duwa ka ginaligan niya naglambat sa ila ka nagtiro sa iya makaupdanan amo ni ang kabahin sa mga persons of interest kag isa diri ang iya na ging identify pagi man sa
picture suno man sa description nga ginhatag niya pag-obra sang facial composite sketch no kag ini nga persona ang under sa subong sa pagmanman sa aton nga mga intelligence personnel while ang iyang background investigation amo man ang ginahimo kay Bombochari ang ginaobra diri sang SITG is not just to accept hook and sinker ining mga narrative ni Paruhinog. To be fair with the people sa persona nga iya gawin na tudlo kinahimuan ni sang background investigation to ensure ang credibility kag integrity sa mga testimonies nga ini. Sir, nakilala ini ni Paruhinog ang persons of interest base sa picture lang o kung na personal gid niya nga kilala? Yes, wala sa tanan, di ba, ang procedure was ginubrahan sa facial composite sketch ang mga person nga ginaligar niya naglambag sa ila. Kag after that, may present ang aton nga investigador, mga series of photos. Kag isa diri ang intudlo niya nga persona nga kaupo dito sa pagtaniro sa iya mga opdanan. Kag ini siya, according sa iya, kilala niya gid tungod nga several times niya na-encounter, even though hindi niya makilala hindi niya makilala ang pangalan, kag wala man sila sa personal encounter, pero several times niya nakita ini nga persona. Din niya ni several times na nakita ang persona ko no sir, base kay Paruhinog? Bombochari, as of the moment, we will not give any lead no sa mga places because nga, as I said earlier, under pa niya sa surveillance kag sa background investigation. Sir, na-trace na bala sang SITG kung diin gid man halin o kung sino gid man ang owner sa nga 0.9mm nga na-recover sa crime scene since nga nagwa na ang pangalan ni Alberto Lopez III? Yes, una sa tanan gina-consider nga tungod sa aton nga record sa Philippine National Police, especially sa database sang Regional Civil Security Unit, nagpakita nga ini siyang 9mm ginapanig-ihahan ni Alberto Lopez III. Kag ini sa subong ang hindi malocate, ging trace sa iyang mga addresses hindi malocate, pero eventually may somebody nga nag-ako nga gin-turn over sa iya ni nga firearm ni Alberto Lopez. Kag nga persona ang ginapangayuan pa sa SITG sa nga iyang affidavit no as regards to that claim. At the same time gina-validate pa ni kag gina-check pa sa aton mga investigador kung paano halin this person, anong relation niya sini sa mga biktima, kag posible anong relasyon niya sa mga suspitsado man. So, bali sir, nagastick ang SITG sa hambal ni Paruhinog no nga kay Fernandez gid man ang arma sir? We don't say nga nagastick kita sa literally sa statement na Paruhinog. Primary basis na Paruhinog, but again, as I said, ginasubject ini sa mga counter-checking to ensure ang iya nga mga testimonies mapatihan kag credible gid bala. So, padayon ang pag-trace ninyo sir kung paano naghalin kaya Lopez kaga paano nakalabot kaya Fernandez ang armas? Yes, it is necessary no. Even though nga hindi man na siya gingamit sa crimen gate no, ang inang firearm based man sa results ng ballistic examination naging himo sa mga na-recovered nga fired bullets kaga fired cartridges. So ang the most important nga concern subong sa nga SITG may baluan kung bala ang caliber 45 nga according sa ballistic examination amo ni ang ging tiro sa mga biktima, ang may baluan kung bala sino ang nagapanag-iya sini. Gani Bombochari ginpadala ini sa crime lab sa Manila at sa Camp Crame ang mga fired bullets agod nga ipa-undergo sa ginatawag nga integrated ballistic information system to see whether this is registered or formally registered nga firearm kay i-cross match na sa dito sa record. Importante ini gusto mabaluan naton kung sino bala ang tag-iya sa sining armas tutang nga gingamit para sa pagtiro sa mga biktima. So klaruhon ko lang sir, waay pa kamo naka-contact kay Lopez III? It cannot be located dire. Kung ina siya si Alberto Lopez III nga na-refer sa anak sang anay congressman sang Iloilo City, then do hindi pa siya ma-reach subong kay tungod na batian nato nag-migrate ina sa Amerika. What about sir ang mga bala kaga empty shells nga nakita didto sa may sulod sang salakyan sir? Yeah, ara sa that's why in ballistic examination nga siya diri sa aton nga forensic unit. It is why nag-conclude nga isa lang ka firearm ang gingamit. Belongs to a 45 caliber. Bombo Champ na bati si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Aton man ini siya ginpamangkot ko na ang anggulo sa nga pagkastigo bala sa mga biktima antes sila ginpangpatay kun ginalantaw gid man bala sa nga SITG kun ini sila ginpang sapote gid man bala ang mga biktima bag-o ginpatay no kaga ang sabat sa nga SITG spokesperson nga si
Master Sergeant Lindero nga gina-rule out ini sang Special Investigation Task Group. Kay bisan nga may ara sang abrasions ang mga biktima, wala man ni kuno gina-mensionar sa ila ni Dr. Libakin sa SITG kung ano gid man bala ang cause o kung ano gid man ang tuga bala sang kung ano gid man bala ang nagtuga sa sini nga mga abrasions sa biktima. Ayari pamatian ang duga nga pahayag ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero. Sa nga SITG, ang anggulo nga ginpang kastigo anay ining mga biktima antes sila ginpamatay? Several rule out niya sa SITG ina nga posibilidad considering man sa mga findings sa medical legal. Though may ara mga abrasions, may ara contusion sa kay Libao for example kag sa iban nga naging biktima, wala na mention ni Dr. Libakin nga ini siya kung ano ang cause ni or tuga ini sa nga matig-ang bagay, no. Na-explain pa naman ang posibleng mga theory nga nagka-abrasion sila jutay mga gas-gas sa ilang mga kamot. Probably it happened during the rescue or during the time nga nahulog ang salakyan sa ditch, no, or sa kanal. No, pa posibilidad nga nagkabunggo si Libao tungod sa right side at dito nagtakingking nga nahulog ang salakyan nila nasa kanila. So may posibilidad nga nakabunggo sa mga hard parts ng salakyan causing sa mga contusion sa iyang guya. Sir, nahambal ato nga may black eye ining si Libao, sir? Not necessarily black eye, do lapit sa guya ang contusion. So kung ikaw sa sulod sa salakyan, for example, kag na-disgrasya, may posibility makabunggo ka. Especially in their case nga may ang sa narrative natiro na ni sila earlier, so meaning almost unconscious na ni sila, so wala na sila wala na sila sa opportunity to ano ba lang mag-uyat or whatsoever. So ang gulping na impact may cost sang sinang contusion sa iyang guya. Wala sa nakambal nga isang black eye nga findings sa. Okay, sige sir. Base sa resulta sa nga investigasyon ninyo sa salakyan sa may Isuzu MU-X, may mga dugo nga nasapuan sa sulod sa nga salakyan, sir? Kadamo Bombo Chari, no. Dito nga nag-conclude isa sa mga reasons ang SITG nga nag-conclude nga isa lang ka crime scene dito na sa sulod sa salakyan ang splatter sang dugo, no. Nakita ko man personally dito Bombo Chari pagkato ko dito kung paano nagralapta ang dugo sa sulod sa passenger seat, especially kung di nagapungko si Bosque kag si Libao, no. That simply shows nga sa sulod sila sa salakyan sa gintiro sila Bombo Chari. What about sa may front seat, sir? Kung di nagapungko si Fernandez, may mga dugo man dito? Asik lang, pero as regards dugo pareha sa back seats wala. Kay again balikan naton ang narrative nga nakagwa pa ni sila ni Paruhino. Okay, so sa driver seat, yes sir, may dugo o kun wala, sir? May asik lang, pero as regards to parehas nga dugo nga iya ni Libao kag ni Bosque ako sa dinda gid sila yaging hugot, no, sa aton mga responder, wala yan sa muna nakapasi sa dugo dito sa front seat kag sa driver seat, kag sa front seat sang passenger. Sir, ang update naton sa may dash camera kag sa mga cellphone nila? Kahapon, according sa Chief of Police, kinkuha na, pakatuan niya dito hapon na late na, samtang nagahiwat sa case conference ang SITG. So hopefully this afternoon that will be part of the presentation sa Estancia Municipal Police Station, ang findings sa Regional Cybercrime Unit sa dashcam kag sa cellphones ni sang mga cellphones sa gintun over sa ila posisyon. Nabatian Bombo Champ ang dugang pahayag ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. So amuna no ang iyagid nga ginaklaro nga ginapanindugan sang Special Investigation Task Group nga ang mga nasapuan o kanang mga splatter sang dugo nga damo no nga nasapuan sa backseat mismo sang salakyan kundi nagapungko si Bosque kag si Libao kag ang mga agsik sang dugo man sa front seat nga ginapungkoan ni Fernandez kag sa driver seat may mga agsik man sang dugo. Amo ini kuno ang nagapamatuod Bombo Cham nga dira ginpang tiro ang mga biktima sa salakyan mismo. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Chari Sumagpao sa imo sining follow-up report, no? Sa aton sining mga kabombo antes ako mag-over sa statement ni Police Senior Master Sergeant Lindero. Ipabati ko na iliwat abi jutay lang ang interview sa kay Dr. Owen Libakin, amo ang former medical or medical legal officer sa PRO6 kag mo nagkandak sa autopsy examination
sa tatlo sini ka mga bangkay. Dive secondary to multiple gunshot wound. Okay. Diin na mga igo ni Floyd Fernandez sa Dr. Libaken? Siya sa may right na gusok, tapos sa left, duwa sa likod sa may Pilipino, left side. Left side, dason isa sa anterior left side. Then sa pusugan. Daso nag-exit na siya sa may pusugan. Sa may left nga pupilitial area. Left nga luko-lukuan. Daso nang isa kaigo sa left nga luko-lukuan pakadto sa dalom sa iyang upper third sa iyang left nga ang pusug-pusugan sa likod. Kaya na po ang slag. Oo. So, may na-recover kita nga mga slugs, pila ka bilog, Dr. Libaken? Duwa sa tuo nga likod, kapit naman sa right na Pilipino. Ang tuo, sa left na pusugan. Okay. Ma-determinaton kung iya inisang ano nga mga slugs sa Doc? Hindi ko kasi 45 kung 40. So, the case na India ka na yun. Oo, pero hindi iya sang 9mm? Oo. So, pilagid tanan ang igo ni Fernandez sa Doc? Anong kabilo ba? May isa ka Grace. Isa ka, ano ba? Kibyas? Kibyas, Oo. Ang kibyas ni, dala na ni sa anom or lain pagid ni? Dala sa. Dala na sa anom. Oo. So, anom ang anom nga ni, kuhan gid ni, mga entry wounds gid ni, Doc? Ano no? Mga entrance wounds gid ning anom? Oo. Pila ang lapos nga igo niya, Doc? Dua, tatlo. Oo, tatlo ang igo niya nga through and through. Oo. Isa, dua, tatlo. Oo, kanya Grace na isa. Okay. Sa mga igo niya ni, sa anom, determinaton kung piladri ang close range nga igo niya, kag pila ang daw may distansya na, Doc, ang suspect? Dua ang close range. Ang diin ini nga igo niya, Doc? May powder bones. Ang sa liman, powder bones at tumawag. Pero sa last na may kilikida yun, sa may likod. Oo. Superior axillary area. So, ano ang trajectory ni sang bala, Doc, kag ang possible nga position sang suspect sang ginatiro ining si Fernandez? Ang trajectory, halin siya wala, pagkanto sa to. Oo. Kilikili ayan. And then, sa likod or sa atubang or sa kilid ang suspect? Hindi sa kilid, suspect. Sa kilid, hindi iya sa likod? Hindi sa likod Oo. Sa wala, pagkanto sa tuo mo. So, hindi ihalin sa likod, pagkanto sa tubang. Kaya kung halin sa likod, pagkanto sa tubang, tindiretsyon, sa halin na siya sa likod Oo. Kaya halin sa wala nga kilikili, pagkanto sa tuo nga kilikili, kundi ang tyra, hindi sa wala. Oo. Ang sakwa niya Doc, ang sa tuo niya nga dughan, di niya ang trajectory niya? Lapos pa niya sa wala na gusok. Kung siya ng tyra, halin na sa tuo, pagkanto sa wala. So, duwang posisyon sang nagtiro? Oo. Ang sa tiil niya Doc, anong teorya na Dre? Ang sayita niya? Ang padalom siya mo. Padalom siya ligo. Alin sa left thigh. Ni doctor sa left thigh. Pagkanto na siya sa padalom siyang lukuan. Higher position. Kung higher position ng tyrer. Ang sa biktima. Posible nga tumba ini si JP sang gintiro ni siya sa may right thigh niya, Doc? Or left thigh? Kung tumba siya sa likod ay.
Okay. So So, kung sila nga gadalagan, kaya palagyo ni siya, why na ni siya gadalagan, kaya iba utod ng sila. Hindi kadalagan, makamang na lang. okay. So, makuha naton, madetermine naton do kung di inayhan sa ano nga ni kaigo niya, di inayhan ang una niyang igo. Eh kung nang unay yung nilis niya, hindi patalo mo ng unay niya yun. Kaya mo nang sa tiil, kung sa mga tiil yan ni les ni, una ni. Eh wala siya kapatay mo. Last abi niya nga igo, Dok, daw amula na. Ang pinakapatal niya nga last ni, go, ito siya walay. Sa wala nga posterior, kili-kili area. Oo. Other than sa mga gunshot wounds siya, Dok, may mga nakita, pakita nga mga injuries sa lawas niya? Oo, miyara, pang injury, may gas-gas niya sa may pusog-pusugan, alin sa lukuan nga wala, pagkat pusog-pusugan, may gas-gas niya nga lapa. Ang yan, so nga left nga nini, may lagob ni. Kaya siya lunggan, may lagob man. Okay. So, ini nga mga lagob niya, anong posible nagtugas ni Doc? Any hard blunt object, kaya gina-apply da. So, Or nakausdang niyang tuod, ini yan siya luko-lukuan, ito pagkat sa pusog-pusugan niya, any rough na tatay, nga may rough na surface, nga naka-ginhanot na da, o gina-apply na da. So, ano ni, pwedeng nakabunggo siya or may nag-inflict gidya, hungod ang pag-inflict sini nga mga injuries, Doc? Ano nga klase nga bunggo da? Kung nga bunggoan na da, di dire sige bunggoan sa igatiil da, sa dampi da, siya ka bagay nga magasgasan sila. Okay. So, ining mga kwa niya, ang injuries niya other than sa iya sining kwanabi nga mga gunshot wounds sa makabig man nato ning mga kwandok fatal abi or ano da? Sa tila ni kundi mo ni madala sa ospital patay ni sa tila. Okay. So, by the way, Doc, nakwan, kung ano kalayo ining si Fernandez, ang nasapuan siya bala, ano kalayo sa salakyan to? Hindi ko nakambal. Iway ko po kasi. Okay. So, anong imo sini, based to sa mga injuries niya, dadan sa iya sining mga gunshot wounds sa saan o atogin na inflict abi sa iya, before or after na siya natiruhan? Oo. Ano, sir? Oo, ang iba niya to bala, Doc, nga injuries, saan o to pwede nga natabo, before or after na siya nga gintiro? Priska pa to. Within that time frame only. Oo. Kung balik-balikan ta bala, Doc, ang imo man to nga autopsy examination sa kay JP Bosque and sa kay Floyd Fernandez, ang time frame to, or sa kay Mark Libaw rather, ang time frame nga napatay to sila kag ining time frame man sang napatay si JP Fernandez the same lang ni or may lain na Dr. Libakin? At kung inuras lang, hindi na tada ka deep charge kalapiton sila. Okay. Kuha naton, Doc, ang kuha nabi, ang injuries sining ni Mark or ni Floyd Fernandez kagadtong sa kay JP Bosque and sa kay Mark Libaw, daw may other man kita dito nga mga nakita, Doc, other than sa ila sining nga mga gunshot wounds? Oo. Oo. Ano to ya posible ang naka-inflict, Doc? Ang iya to sa dugan to, dako to nga gasgas mo. Nakay Bosque. Kung nakakabito ka to sa MUX, may mabungguan to si Bosque sa iya dugan, nga magasgasan to. Kaya ang MUX na SUV na nga, daw wala mo nag sharp kag-grab survey sa sulod ang MUX na, agra sa magasgas. Oo. So amo tong daw dako ginabi sa kay Bosque atong sa may dughan niya nga gasgas sa kay Libaw, Doc. Sa kay Libaw ang yagtang lang tong may gasgas kag ang yang nga black eye to wala
Posible ay handok nga kung patay na ang victim kaga may makuan abi, may mahanot abi sa ila sining hard object, makakuan gyapon na, maka-create gyapon na sang hematoma abi or black eye in the case abi to ni Libaw, Dr. Libakin. Kung patay na, hindi na kay wala na lang ang blood circulation and circulate. Hindi na maglupok pa mga blood vessel ng create ng hematoma kay marapture ng blood vessel to create ay hematoma. Wala na nila. Okay? Hindi na pwede matabo. Oo. Okay. Jerry Wavit, palayag na to liwat sa statement ni Dr. Owen Libakin. Now, balik-balikan ko ang statement ni Police Senior Master Sergeant Lindero. I do believe hindi lang niya kaugalingon or opinion or personal opinion ni Senior Master Sergeant Lindero, kundi collective information ini nagikan sa Special Investigation Task Group sa aton sining mga kabombo to stand firm. And ginpahayag pagani nga consistent ang statement ni Jevron Paruhinog. Sa gipamangkot sa kundiin nga anggulo, nag-consistent ang pahayag ni Paruhinog suno kay Senior Master Sergeant Talindiro nga spokesperson sa Special Investigation Task Group. Ti dito kuno iya sa anggulo nga ang firer ara sa tuo. Ara sa tuo nga side kay ang pila sang mga biktima ang yara sa wala sa aton sini nga mga kabombo, kag hindi man lang kuno niya basta-basta nga magbaton ang Special Investigation Task Group sa hook, line, and sinker nga pahayag sa lone survivor. May duha na ka person of interest kag ang isa nakilala sa itsura, pero kilala kuno suno sa kay sa spokesperson sang SITG, kilala niya gid pero hindi niya kilala ang pangalan. So do kabudlay no, hangpon nga kilala mo gid pero hindi mo kilala sa pangalan. Paano ina? Do naglibog ulo ko. Ang natumod lang diri so far is isa lang kapusil ang gingamit sa paggaluthang. Now, kung balik-balikan naton, 4 na niya kalupok ang nabatian. How come karon nga si Floyd may 6 kapilas? Si JP may 4 kapilas. Si Mark Libaw may 4 kapilas. 6 plus 4 plus 4 is 14. Do the mathematics, Special Investigation Task Group. Ano ko mo man? Ang nabatian nga lupok, 4 sa aton sini nga mga kabombo. Sa anggulo nga pagpangsaputi, ginroll out inyong pagpangsaputi. Tamara na kamo mag-investigar sa another crime scene or hibaloon kundi ng crime scene or may nagapugong sa inyo para nga padalman pagid ang nasambit sini karon nga investigasyon. Regional Director Leo Francisco wants a quality investigation. Tinginatawag nyo lang nga quality investigation nga sandig sa autopsy examination or autopsy result, balabag iya ang ginasundan karon nga investigasyon sang Special Investigation Task Group. Sa bagay, 7 ka milyon ang rason. Sa bagay, 7 ka milyon ang rason. Na-eksplikar na kuno ang theory sang Special Investigation Task Group through their spokesperson, Police Senior Master Sergeant Lindero, na-eksplikar nga ang mga theory kung nga ang nakaangkon sang abrasion kag contusion or hematoma or whatever it is sa aton sini nga mga kabombo, that was a pure theory. Teorya lang na iya. Kag si Dr. Owen Libakin sa aton sini mga kabombo wala nagapati sina scientifically basing sa iya nga expertise as a former medical legal officer sa aton sini mga kabombo. Kaya ano gani ang last sentence nga ginpahayag ni Dr. Owen Libakin? Kung patay ng mga tawo, hindi na iya malaguban pa
sa ngalan sa patas nga pagwaragwag or just for the sake of discussion. Nakabunggo gid man abi pag kuha sa mga responder sa aton sini nga mga kabombo. Sino tong responder? Sa istansya? Nami pang sulok-sulok ko ng mga responder to ga kuha gasang biktima kay dalon sa ospital. Pakulahaw nga nagkalabunggo ila ulo. Ginago. Mga responder sa istansya, wan yung ginaoblay nyo sini nga trabaho da sa mayo. Kay nagakuha lang kamo sang biktima sa sulod sa salakyan, wan yung ginahilungan, kundi nagkalabunggo to, hambal sa spokesperson sang SITJ nga si Police Senior Master Sergeant Lindiro. Wisit. Nagresponde ka mo para nga bulngon, dugangan nyo pa ya? Ano klase istoryaton siniman? O galing kay hambal ni Dr. Owen Libakin, sinya Isuzu MU-X da, sports utility vehicle da. Bisan sa auto lang gani, way ka nang sang may makita iya nga matiga nga bagay o rough surface. Di ba? Kag kon may sudden impact gid man, palpak ang ano ganina tawgon? Ang gahabok na dayon bla sa mga salakyan, airbag. Ang airbag system sa Isuzu MU-X palpak nagkarabanog na to ang nagkalabanog na tong lawas kag ulo sang sakay sa likod kag sa tubang to. Why did yan activate ang airbag system? Palpak ang airbag system ka MU-X ni. Sandig sa investigasyon sang Special Investigation Task Group nga gin-relay nila sa ila spokesperson sa Special Investigation Task Group 19 na sila kabilog. Tiamo na ang ila nga gintipon nga mga impormasyon kag ginbulyada nila kay Lindiro kag ginpagwa man ni Lindiro sa media. Next, nga ako no nag-conclude nga sa sulod sang salakyan kay may splatter sang dugo. Naturalmente, kung may pilas ka, malaptagin na dugo kung ibutang sa salakyan. Sa aton sini nga mga kabumbo, kag they are entertaining the fact nga nakagwa pa iya si Floyd Fernandez sa salakyan sa aton sini nga mga kabumbo. Now, kung nag-tilt, pakita ang nagatakilid, bumbo, meliog ko, kung nag-tilt ang salakyan sa kilid sang taramnan, sa aton sini nga mga kabumbo, kag ang firer, dahil again, kung nag-tilt ang salakyan, paano makagwa to si JP or si Floyd Fernandez abe? Granting nga may pilas na siya. May pilas na siya sa iya, sini iya nga tiil. Ang paa niya bla, sa femur niya, femur ang tulan mo ni sa paa mo bla, buka na. Hambal ni Dr. Owen Libakin. Paano siya makagwa to abe? Sa aton sini nga mga kabumbo? Abil propinsaran nyo sa aton sini mga kabumbo nagapamati subong ka nagasunod sa aton sa Facebook Live. Propinsaran nyo abe, no? Imagine nyo abe, sa aton sini nga mga kabumbo. Palihog ako. Now, Aryo, ang igo ni Floyd Fernandez sa aton sini nga mga kabombo, anom ka gunshot wounds, sa anom na may isa ka kibya sa likod. 3 kalapos, 2 ang close range. No? Sa aton sini mga kabombo, ang close range sa ilok likod ayon. So paano siya makapalagyo? Ang close range patal ni Botsilingon, patay ni siya dayon. Sa investigasyon sa mga medical legal officer, sa mga krimen kung may patay, ang una nga pilas sa aton sini mga kabombo, amo nang gina-consider, or ang pilas nga hindi patal, amo nang gina-consider una nga pilas. Kag kung intertinaro naton sa gyapon ang statement
ni Jevron Paruhinog, just like sang ginahimo karon sang Special Investigation Task Group, paano nakapalagyo si Floyd Fernandez kay wasak na ang iya, wala nga tiil, kag may igo pa siya. May igo pa siya sa iya sining tiil pagid. Left thigh kag sa left ng luku-lukuan sa aton sining mga kabombo. True in true. Lapos. Paano siya makamang? Sa kamangay karon may iplastar pa kikuda na sa inyo, no? Sa aton sining mga kabombo. Ginatapos-tapos ko lang ning sa kay Lindiro kag kay Doc Libakin. Now, ang trajectory patuo subot silingon kung walang igo mo ang nagtiro sa imo, ari sa imo iya nga right side. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Kag kung ang pagtiro sa imo tadlong ang trajectory, but silingon nga level lang kamo. Si Floyd pilani 5'9", 5'10", dako ning tawo Gajim muamok milawas. Pero amo na bala? Pero kung nubo ang nagtiro, ma-level lang ini sa banwa kung nagapungko sila nga duwa. Tigaling kayong trajectory sa igo sa duwa ka fatal nga pilas ni Floyd. Ang trajectory is tadlong Halin sa wala, patuo sa aton sini nga mga kabumbo. Now may dugang pagid nga lapos. May tuo nga dughan, lapos sa wala. Di dito na nagambal si Doc nga posible duwa ang firer. Sa aton sini nga mga kabumbo. So paano abi nga nakalabot sa talamnan si Floyd? Kay buka ng iya nga left femur or left thigh bone, may lapos pagid ini siya nga pilas sa luku-lukuan, pakadto iya sa iya sini nga pusog-pusugan. Paano pa siya makakadto dito? Sa talamnan, Maninoy Dante? Sa aton sini nga mga kabumbo? Nagkamang siya? Kung nagkamang siya banwa, nga ang mga gasgas ara sa likod nga bahin sang iya nga tiil. Ginuyod siya? Posible kay hambali Jevron, ginkuyod niya pa kuno si gibuligan niya pagwa si Floyd, pagwa sa salakyan. Now, nagatilt na to ang salakyan sa diin to be magasgas sa tawag si gani sa stepboard sa MUX. Posible sa stepboard sa MUX. Now, sa aton sini iya nga mga kabumbo, ginguyod sa kuno palayo hasta to sa din sige guyod hasta way mga nabutang. Pero ari lang hambalon ko subong sa inyo, ang sapatos ni JP wala higko. Ang ni JP, ang sapatos ni Floyd rather wala higko. Kung ginuyod siya, ano inubaya na sapatos siya? Dahil lang kay may kuan sapatos ko. Men, dali lang gid men. Guyudan ako pa kadto sa talamnan. I am very sorry in fairness sa Special Investigation Task Group, pero ang ginaplastar nyo sa pumuluyo ng investigasyon nyo, kinartons. Kernel Aculiador, sir. Kinartons. Police Brigadier General Leo Francisco, your quality investigators, producing a quality investigation, is for Walt Disney and Looney Tunes. Kinartons. Kay way nagasibo, sir Bisan sa pinakamalipot na naging lang nga paghangop kag pag-insindido, ayawan kita ka-connect bala sa aton sini nga mga kabumbo. Ang igo ni Floyd sa iyang left thigh bone or femur nga wasak, naglapos sa iya sini iya nga pusog-pusugan, luku-lukuan, pusog-pusugan. May posibilidad nga ini siyang nagaluhod sa aton sini nga mga kabumbo. Kay ti ko nagatindog siya kag tiro ka sa kung nagatindog siya
No? Gatindog siya abi sa aton sini nga mga kabumbo. Kag tiniros sa paa, kag kumaglapos ti lapos to sa likod sang paaya kung di nagwae. Kung nagapungko ka naman ting-tiil mo gamo na tadlong, hindi naman to kalapos sa guro? Sa luko-lukuan mo, sa pusog-pusugan mo. Pero kung nagaluhod ikaw, ang imo nga likod nga bahin sang paa nagapilit sa imo sini iyang pusog-pusugan kag tiruhon ka, kung maglapos igo pusog-pusugan mo lapos luko-lukuan pa pusog-pusugan Hindi bla? No? Simple mathematics. Hindi man gani na mathematics, pero tiyan mo na blang hambal nila kung may I ka, maintindihan mo na ano nang inisyatibo. Kahapos hangpon sa aton sini nga mga kabumbo. Hambal ni Dr. Owen Libakin, silingya padalom ang igo halin left thigh lapos sa luko-lukuan. Nan, amo sina higher ang posisyon sang firer. Hindi na to siya kadlagan. Nga ato to siya talamnan niya, haw? May ara naman niya, halin sa luko-lukuan, pakadto sa pusog-pusugan. Subot silingon, no? Akon, ambot kon ma-agree ka mo sa akon sining opinion, this is my personal opinion, nga nagaluhod niya si Floyd sang tiniro sa steel. Sa aton sining mga kabumbo. Gina-roll out diri banwa sang Special Investigation Task Group with 7 million reasons ang pagpangsaputi. Nga man, kiti, why kuno sang sinaputihay nga natabo. Pero sa tatlo sa ila, lunsay may mga lagob kag bakiras. Kag hindi man budlay hangpon, hindi man Espanyol, hindi man Mandarin, hindi man Russian, hindi man Slovak, or whatever language or Arabic, ang pahayag sa medical legal officer nga nagkandak sa autopsy examination nga naghambal siya ginhanot or ginaplayan sang matig-a nga bagay. Tingin pangkot sa ganiti ko na bunggo. Bidok siya ano klase pagbunggo na? Si JP Bosque may dako-dako nga gasgas sa dughan. Tikon sa MUX ko damo na nini bakal MUX magamos ni. Kay hambal ni Lindiro, suno sa SITG, basi ko may wrap surface. Way pa man ko kasakay sa MUX, pero sa Mitsubishi nga Lancer, do wala man sang wrap surface to, kapila ko lang tawon. May MUX man ko nga nasakyan iya sa amigo ko, tinuduway man wrap surface to. Why man kuno gin-state nga may black eye pero ginhambal ni Doc Libakin sa interview siya nga may black eye sa mata ni Mark Libao? Ti nga why iniya gina-entertinar sang Special Investigation Task Group with 7 million reasons? Ang posibilidad nga ginpabudlayan sila, sinaputi sila, suma total. Way punaw kuya maghambal, nga gin-torture sila before sila ginpatay or ginpangtiro. Depende sa inyo kung mapati ka mo sa akon, siniya nga paglantaw, sinadre probisan, sino man siguro sa aton maghambal nga patay na sila yasang gin pasakay or ginpangsakay sila sa salakyan. And the Villa Panian scene was to make believe nga may ambos nga natabo. Sa aton sini iya nga mga kabumbo. During St. Clair Gergos case, ihudi karbon nga dumapatay kita kay waay sang witness, direct witness, wala sang nga tawo nga ara dito sa natabong krimen. Now this time, sa Estancia Massacre, may lone survivor. And the Special Investigation Task Group with 7 million reasons, naghambal man nga ti, hindi kita iya hook, line, and sinker sa statement ni Jevron Paruhinog.
nga aabi hindi siya subong ang tutukan sang investigasyon ng mga labay-labay among inyo, mga kung kay sinuto po silang 9mm, why ganito kalupok? Ang sistema ato ni man. Kaya ang lagob nila, kuno yan, nabunggo to sa salakyan, pinangbunggo sang responde to sa ila, pagkuha sa ila sa salakyan, kang dalon sa ospital, amo na yung ginatutukan nyo. Tiliko na lang kurbata ako kay. Tugang nga mga impormasyon aside from sa aton sini nga mga kabombo. Mo Chris Leog ko. Aha, dahil lang yan. Kalma lang ka mo. Sa aton sinimatag palamati. Na-mention ko kaginang hindi na malilipod sa ibalo sa mga kabumbota kung sino man nakakilala sa akon. Why naging man ko? Talagsa sa Malaka na lang kuya. Talagsa sa Malaka na lang kuya nagpanigarilyo. No? Nag-silo na ko sa vape. Hindi man sila nga gina-advertise ko na sa inyo. Pero nag-silo ko sa vape. Now, naubusan ako Diyos kagapon. Nagkanto ako sa vape shop. Di ko lang paghambalong kundi nga vape shop. Ti sa vape shop nga nasuki ko na dati do ga Facebook man sila kilala man kuguro nila bisan nakamas nagmuno. Ay, bumbutsam. Sinya ang isa sa mga biktima sa istansya masakyer tubla. Nakabakal pa di Diyos sang gimangkot ya ang tupadya. Sinya di blang si ano to blang taas to blang no, tatlo do bakal pala sila Diyos sa mga. Singkusang san nya sang do ano to na tabo 14 do mga muna nga adlaw. Sinya hindi nga muna nagbaysay pas na gani baysay sa kuno hindi nagamba tong isa nga gimbayran niya kunya diya muna nga adlaw sang temprano pa. Sa aton sini makabumbo. Isandig man sa pagplo pangusisa, tatikiti ining tatlo ka biktima, mga Josephinian man nimo. Isa lang kami ni Kalma Mater. Dami mga kilala sila, nga kilala ko man, nagpropang istorya kita, nagpropamangkot kita. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang hambal gani Bumbo Chris, ang kilala ko, siling niya, sa aton sini nga mga kabumbo. Sa crime scene kuno kag sa mga recoveries king balik sa pamilya, wala na to ang juice or ang vape nga balik. Ginalantaw man karon nga base nagaturo tambay sila tapos pinang pick up sila. Sang gabi na kay last scene ang puti nga sports utility vehicle, mga lasutsoy media mo sa aton sini nga mga kabumbo. So may posibilidad nga base pinang pick up sila kuno. No? Gatambay pala sila pang pick up ng tayaan. Amo na to, the rest is history. Sa aton sinikaron iya nga matag palamati. Now, isa pa gid sa mga notisyaran sa mga nakakilala sa kay Floyd, kay si Floyd, hindi niya pareho sa kadamaan bala kay ti nami lawas siya, naga-gym. Hindi siya kuno mahilig magsuksok sang fit nga bayo. Ang iya niya kuno komportable nga bayo sa aton sini nga mga kabombo, ining mga loose. No? Kung ang fit sa iya be large or XL, mas gina-prefer ya kuno nga magsuksok sang double X nga size sa aton sini nga mga kabumbo. Kag naglibog ang ulo sang pamilya kay hindi na kuno ya bayo ni Floyd ang iya ginasuksok sang ara na sa crime scene. Tikon sa pagpati sang pamilya kag sa mga friends nga nakakita sa crime scene nga hindi na iya bayo na suksok, but sila inislan siya. Meg, puligi ko nga makapanahog sa salakyan, Meg. Tapos ang bayo ko nanay dahil lang iduhol di sakon kay mailis ko. Amo na, Special Investigation Task Group. No? Kinarton sao. Next! Okay. May statement si Jevron nga nadanlog kuno sa lamawan or whatsoever
si Floyd sa ila pagpalagyo, sa nahambal ko na nga limpyo ang sapatos ni Floyd. Sa aton sino makabombo. Balaan man isang SITG, galing kiti wala nila gina-intertinar. Ay, nga, wanyo na intertinar ini Special Investigation Group with 7 million reasons. Bangod sa 7 million reasons, siya muna nga wala na nila gina-intertinar na. Sa aton siningi nga mga kabumbo. Kag, ginapa-counter-check ko pagid, sa aton sino makabumbo kay dumay pula pa di sa liog ni JP nga daw agi sang lubid nga daw kinuga siya. Nalipat ko gina kay Doc Owen basi kon natulok ulihin niya lang tulok pangdan. Ang dugang nga pilas ni JP sa aton sini nga mga kabumbo, lagob sa sulok-sulok, may lagob sa likod sang dulunggan. May lagob sa left nga tuhod. Sa iya nga walang tsura, may duwa pagid siya kalagob nga palaba do tunga sa ruler. Sa aton sini nga mga kabumbo. Di nagpalamunggo sa ano? Nagpalamunggo sa pertahan sa MUX. Sa aton sini matag palamati. Kabay pang sibaw-sibawon man ini ni kabay pa nga sibaw-sibawon man ini ni Police Brigadier General Leo Francisco ang nasambit sining investigasyon sang Special Investigation Task Group with 7 million reasons ang latest update. Kay ang gusto sang ato Regional Director, quality investigation, way nagasibo kag hindi tamangot-angot ang results sang autopsy sa aton sini nga mga kabumbo. One thing is for sure. There is no perfect crime. Pero there will always be palpak investigators. Oras 32 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Nag-standby na karon sa Sinimatinyon si Vice Mayor Neil Olivares sang banwa sang uton sa aton sini nga pagpangalagad pero maayo ko anay Vice maayo ko anay sang gamay lang sini nimo nga tiyempo kay mabuya lang ko sang pila ka mga importante sini nga pahanumdom kay makuha man kita sang statement or reaction sang good Vice Mayor sang munisipalidad sang Uton regarding sa opinion sang DILG may kantanan sa pagkwestiyon sa proseso sa pag-concur sa kay Mr. Eusebio Boy Villavicencio bilang municipal administrator. Balikan naton ini pagkatapos gilamang sa pila ka importanteng mga panumdom. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan.
Ang kapistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Kapis. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agod nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining launa balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover. Sa aton sining mga kabombo kagapon giplastar naton diri ang bahin sang pahayag ni SB member Vanessa T. Salinas, no? Ang SB member sa Banwa sang Uton nga nagpadala sang sulat, queries sa Department of the Interior Local Government regarding sa proseso sang concurrence para sa concurrence ni Mr. Boy Villavicencio bilang municipal administrator. Kagapon napatpat na naman, naplastat na naman diri ang nasambit sini iyang opinion, but we would like to kuha man sang bahin karon sang Vice Mayor sang Banwa iya sang Uton, and we have us right now, si Vice Mayor Neil Olivares sang Banwa iya sang Uton. Vice, live ikaw karon via Zoom. Upon mo si Bombo Chama, batian ka man live sa 837 kHz sa aton radio dial, and of course sa aton sa Facebook Live. Once again, good afternoon, welcome sa Bomboanay sa Udto, Vice Mayor Olivares, sir. Ay nga pon gid, Bombo Cham, kag sa imo man mga tagpalamati, ilabi na gid sa akon mga kasimano nga agtunganon here and abroad. All right. Vice, kumusta na? Do you have the copy sang opinion sang DILG regarding sa query ni SB member Salinas tuhoy iya sa pag-concur sa proseso, pag-concur sa kay Mr. Boy Villavicencio bilang municipal advisor sang Uton? Yes, Bombo Cham, may kopya na ako. So ano imo iya ang mahambal sinini mo sa kopya diri Vice? Well, kagina nag-render man ako sa akong privilege speech para ma-clarify ko sa sanggunian, Bombo Cham. Kay ako I'm firm of my stand nga ang opinion sa DILG, Regional Office 6, si dalom ni Director Ineniero, remains as an opinion, no? Kag ako nagapatigid sa Rule 131 of the Rules of Court nga legislative acts enjoy the presumption of validity. That's why sa linggo gani depende na sa korte to thresh out, no, and to decide on the said question measure. All right. Now, kung maghambal ikaw nga sandig sa Rule 131 sang Section 3 sang Rules of Court nga presumption of validity, Vice Mayor Olivares, sir, may mga jurisprudence nga ginbasihan man ang DILG diri kag amo man iyang ginsandigan sang query sang SB member Salinas, jurisprudence na desisyonan na sang korte kag ang mga nadesisyonan sang korte ang nagahimo na ina nga law of the land. So sa ginhatag nila nga jurisprudence sa aton sini nga mga kabombo, nagapahayag diri nga ang proseso sa pag-concur sa kay Mr. Boy Villavicencio no wala nagagi sa insakto nga proseso, but ano yang imo iya nga paglantaw sini bilang madugay naman nga nagapanerbisyo sa Banwa sang Uton kag naging outstanding Vice Mayor man, Vice? Bombo Cham, as far as I'm concerned as the presiding officer, na-comply sang sanggunian ang requirements ng Article 119 of the Local Government Code. Kakundiin, anong ang nagboto pabor sa concurrence ni Municipal Administrator Boy Villavicencio. Ini sila mo sanday, Konsehal Jimmy Olivares, Lorna Tumambo Junigo, Dennis Heroche, Lee Britannia Alison, kag ang duwa nga nag-move kag nag-second si Konsehal Ernesto Ticao kag Konsehal Vanessa Turita Salinas. Nagalibo ganing ulo ko nga ang siya man ang co-sponsor sining resolution nga gina-question pa niya. Okay. Ining gin-lay down nimo nga facts, Vice, amuning session ninyo nga ginpatigayon sang August or July
kung insakto ako? Yes, August 3, Bombo Champ. August 3. All right. Okay. Siling ko gani, supposedly sang August 10, during the reading of the minutes of the previous session, kung may mga reklamo sila, kin-correctionan nila. But then the minutes of that succeeding session was approved in toto. That means, ang mga actions ng Sangguniang Bayan sang preceding session sang August 3 was ratified by the Sangguniang Bayan when it adopted the minutes of August 3, no, sang August 10, 2022. All right. So, ano karon ang estado ni Mr. Boy Villavicencio, Vice Mayor Olivares? Since August 24, Bombo Champ, gin-approve na sang civil service ang iyang appointment. Nakita sa civil service nga valid ang pag-appoint ni Mayor Socorro Fusin sa iya. In fact, ang concurrence, one of the requirements, pag nakita man sa civil service, maybe because of that presumption of validity, gin-approve na sa civil service ang iya appointment as municipal administrator. Okay, so starting August 24, nagpanerbisyo na siya bilang the municipal administrator sa Manuasang Uton? Or even Since before? July pa, Or even yes, before? since July pa, Bombo Champ, since July. Since July. Okay. So, amo na sinikaron. Now, ano ang lihok sunod ni Vice Mayor Neil Olivares tuhoy sa amo sinikaron iyang issue, Vice? That's why upon receipt of this opinion of the DILG, kaya tungkol naghambal diri si Director Ininyero, sa second to the last page lang niya, nonetheless, this level welcomes any clarification regarding this matter. That is why yesterday, Bombo Champ, nag-submit na ako sa akon nga clarificatory letter dito sa DILG Regional Office 6, copy furnished ang DILG Provincial Director. Kundiin, kincite na ako nga dim ratified na ang aksyon sa Sangguniang Bayan sa August 3 when it adopted the minutes of the previous session sang August 10. And then in my letter, I expressly written therein that I will testify on this decision of the Sangguniang Bayan before any agency or court of competent jurisdiction because it is my personal obligation as presiding officer to defend the action of the Sanggunian. And also because I have personal knowledge sang what transpired sa Sangguniang Bayan session. Kiti, ikaw ang presiding officer sa itong iyang tsempo, Vice mo? Yes. Alright. Now, may copy man ako diri nga sabahin naman iya karon sang sort of a pagtawag sa atensyon ni SB Salinas regarding sa pagpaslaw niya sa pagpirma sang confirmation sang concurrence ni Mr. Boy Villavicencio? Ate may rason man na siya, Bobo Champ, maybe, kung nga wala siyang pirma. But then, I told my staff to distribute the resolution because ang resolution, once signed, certified correct by the secretary, and attested by the presiding officer, valido siya in form and substance. Okay. All right. Siguro panugutan mo ako, Vice, kay do damo interesado nga mabalaan kung anong unod sang imo iyang privilege speech kagina sa inyo sining regular session. Vice Mayor Olivares, sir. So simple malang, Bobo Champ, clarify ko nga there is no question about compliance to Article 119 because this Sanggunian reached the minimum number of votes, which is 6 minimum number of votes of all the members of the Sanggunian on that particular session of August 3. And then, I told Honorable Salinas, kasi co-sponsor ka man, should you have questions, you can go to the civil service. Kaya gina-approve na sa civil service ang appointment ni Mr. Villavicencio as municipal administrator. Okay, so... And then, ginsite ko man sa akong letter nga as presiding officer, it is my duty to testify before any agency or before any court of competent jurisdiction that indeed Resolution 2022-153 has been valid. Okay. So, ang ining sitwasyon dira karon sa inyo,
Vice Mayor Neil Olivares, sir, magatuga bala ini sang gap between sa mga other members sang Sangguniang Bayan kag sa imo, or bangod na resolve na ining issue mangin ang working relationship ninyo bala dira mangin harmonious na? Ano sa imo paglantaw, Vice Mayor Neil? I am hopeful nga maging harmonious Bobo Champ. Kay tigin side ko man nga dapat nagda-deliberate kita, nagda-debate kita on issues, not on personalities. And then as presiding officer, institutionalize ko ang tawag lang parliamentary ethics and decorum naton. Kaga mo na nga dapat as member of the collegial body, you are part and parcel of the decision of the entire body. Okay. All right. Anong show cause order nimo? May ara bala kay SB Vanessa Torita Salinas? Not yet. Ang ako lang niya nga, should she further question this? Diba si, I might issue a show cause order being the head of the legislative department for her to explain why no administrative or disciplinary action be taken against her. All right. Kung may mga other legal moves or kung ano man nga sarang sining mga lihok man abi ang sa piyak sining kampo, I'm referring to SB member Salinas regarding sining development karon, bukas man yang inyo sining opisina agud nga magbaton sini Vice Mayor Olivares, sir? Open gid Bombo Chama. Ay kita gapati nga tanan maistoryahan. Tanan after due process kag may speaker si Mayo, ako nagapati nga ang tanan masanagan. Aha. All right. Sige. For the record, Vice, balik-balikan ko lang jutay sang August 3 nga session ninyo, ang present 8, kag ikaw nga presiding officer making it 9. Kami duha ka absent? Okay. All right. Sige. Vice, thank you so much for your time. Mayong hapon, silwat sa imo. God bless. Thank you, Kid Bombo Cham, for this opportunity. Kag salamat sa imo patas nga paguragwag. There you have it, si Vice Mayor Neil Olivares, ang Vice Mayor sang Banwa sang Uton. So, nagapanindugan gini ang firm kag amo sinang nangin desisyon sang Sangguniang Bayan sang Uton, no, sa aton sini nga mga kabombo, kag nakita yan ni Vice Mayor Neil Olivares nga nag-agi man sa proseso. Ugaling amo lang sinabanwa, may ara sang kampo naman nga naga-question sa proseso kay ti among kuno siniyang natun-an nila si SB member Salinas nagambal nga ti sa meeting abinamon dapat sa concurrence sang tawag si gani isang katulad abi sa municipal administrator dapat makalabot gid kita sa simple or sa qualified majority, no? Kag sa Sangguniang Bayan sa aton sini nga mga kabombo, ang tanan nga member excluding the vice mayor, pulo na sila ang qualified majority sang pulo is 6, sa aton sini nga mga tagpalamati. Tiyang balya ni Vice Mayor Neil Olivares, sinyan diya ka 6 kami kay 4 na nga daan ang nagboto, no? 4 na nga daan ang nagboto nga pabor sa concurrence ni Mr. Eusebio Boy Villavicencio sang August 4 nga sesyon. And by the way, sang August 4 nga sesyon, 8 ang present, no, as confirmed by Vice Mayor Olivares. 8 ang present. So, 4 ang nag-confirm sa concurrence. Kung si Vice Mayor Olivares ang pamangkuton, siling niya nag-anom na siya kay is it SB member Tikaw nga nag-move for concurrence and nag-second demotion si SB member Salinas. If I remember it right, no? Sa aton sini nga mga kabombo, making it 6. So, nagwa 6-4 na. Ti kung mag 6-4 ikaw, ti pulo di ba? Sa aton sini nga mga kabombo.
Ti paano karon iya nagpulo kayang present 8? Una anay naglabot pa sa punto nga may tiebreaker mo. 4-4 for concurrence and 4 for the non-concurrence. Rason nga ti amo to'y ginbaisan man iya ang pag-break sang tie sang vice governor or sang vice mayor. So na-break ang tie, making it 5-4. But ang 5-4 sa ton siniya nga mga kabumbo, hindi saya makatrespasser or hindi saya ang term sila dado, hindi saya ang proper number for the concurrence sang municipal administrator kay ginakinahanglan gani ang qualified majority. So, ang natabo sina diri Banwa, bangod ang interpretasyon naman niya ni Vice Mayor Olivares, bangod kay may 4 na nga nag-vote for concurrence, ginisip ni Vice Mayor Olivares ang nag-move for concurrence kag second demotion sa concurrence nga nagbuto sila for the concurrence of Mr. Boy Villavicencio, of which adtong duwa kabahin sila to sang nagboto for the non-concurrence of Mr. Boy Villavicencio. Bangod gani kiti may nakita si SB Salinas nga daw sala ang proseso nila. That is why nagsaka sa Department of Interior and Local Government. Now, ang DILG abi is playing safe right now sa aton sini nga mga kabumbo kay ti why man sila naghambal diri sang specific gid iya kung sino ang sala kag kung sino ang insakto. Ang ilalamang sinadriya nag-state sang mga jurisprudence, no? Kag ang isa man sa mga ginasandigan gani ni Vice Mayor Neil Olivares is that nga ang legislative acts naga-enjoy sang presumption of validity and legislative bodies are presumed to have carried out their function regularly in enacting the said measure sandig sa Rule 131, Section 3 sang Rules of Court, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ang DILG naman sa aton sini matag palamati sa pagdetermine kung may sala bala kag insakto ang kung sala si Vice Mayor Olivares or insakto si SB Salinas or the other way around, sala si SB Salinas, insakto si Vice Mayor Olivares, wala man diri na state sa pahayag sa DILG, ang ilalang sinadriya nga against state ang jurisprudence man. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Kag diri sa aton sini iya nga pag go over sining nasambit karon iya nga dokumento ang issue sang pag-break sa tie daw hindi naging man sina iya kinahanglanon for the concurrence issue alone. Kay ti 6-4 mo kung 5-4 why man gyapon ni mangyapon ka trespasser. Now, sa aton sini nga mga kabombo, ang gusto naton iya nga maklaruhan sini karon Banwa, sa aton sini matag palamati, ang sesyon sang August 4 nga kun si Vice Mayor Olivares pa siya ti why man sang may nag-raise ang question, why man sang nag-clarify nga nag 6-4 na kay ginisip ang nag-move kag ang nag-second demotion sa aton sini nga mga kabumbo kag ang abstention kung may ara gid man lain man yang absent sa abstention kung may mag-abstain sa nominal voting or sa pagbinutuhay sa aton sini nga mga kabumbo gina-consider ina for non concurrence or mambal naton abi so on the negative side sa aton sini nga mga kabumbo. Now, gusto ko lang matahagan man, siguro kinanglantas ang explanation from the Department of Interior and Local Government kay naplastata naman ang magtimbang sini nga bahin. Gusto ko maklaruhan on the issue nga kung sa 10 ka miyembro sa Sangguniang Bayan, 2 ang absent, making it 8 members are present. Sa 8 member present, siyam pati ang Vice Mayor sa aton sini nga mga kabombo, tapos ang ginbasihan for concurrence is
6-4 ang binutuhay, making it the total number of 10. So paano karon nag-10 kay apat ang 8 ka SB member, isa ka vice mayor, ti siyam lang ito nagsubra sila ha. Hindi ba? Amo nang gusto naton maklaruhan pagin. That is why nga medyo kulo-kulabo sa aton siningan sempo sa sining matinyon. Ayo kita nga makapaschedule sang interview man with the Department of Interior and Local Government para sa clarification sa sining issue karon. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ang oras naton 55 minutos sa kaligad sa takna nga lawna. Pagbalik naton banwado nga mga balita kaga impormasyon diri man sa palatuntunan, bombohanay sa udto pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdom. Siya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit ng credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sa Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time ang nabilin 1 minuto na ang 1 minuto na lang nabilin antes kita magdangat sa takna sining alas 2. Dahil lang gid kay ang akon sining amigo bla. Nagbakal sang slakyan, ginsindan niya ko nga picture sinya. Yung ko lang tao sang sulod sang akon nga brand new Mu-X abe. Kag palihog ako mabutsam lang tao kung din dirang rough surface. Werte nga mga request akon sa akon sining abyan
bilang maayo nga biyan, son nga biyan, papanawag na gagamay ito, Bombo Chris, pagkita tatong do dashboard bala. Dashboard ito ba nga na no? Arag yung enlarge ni nan. That's it. Oh. I-zoom out gamay. Muna. Nan! Muna. Oh. May ano dira? Oh, dira oh. Dira sa backseat. May ano dira? Ano ganitong term Bombo doon ang rough surface? Kung akong galantaw ang makita ko subong ang rough ang akon guyay. Pero sa salakyan, sa sports utility vehicle, duway gid ko sang rough surface ka nakita dira. Oh, my goodness. Sa tubang abe, kung may rough surface man to. Oh. Gina-advertise ang mga car companies ngang ilang mga salakyan kung baklo nimo safe ang safety features above standard. No? Sa aton sino makabumbo, but silingon kumplito, may airbag sa driver seat, sa passenger seat, no? Ang mga latest pag hindi amamugin, no? Ang mga latest pag hindi nga dahil lang nakita ko sa Manubilay doon nagalalabaw man yung mga hilo niyo, branyo gimaneng migo ko doon. Branyo gimaneng yung binakal mo kaya doon may mga tagip-tip. Why may plastic pang stereo yato. Kampyo no. Oh. Anyway, sa aton sin makabombo magbaligya ang mga car companies. Sang ila siniya nga salakyan nagaagi ni sa pinaka mambal naton nanari-sari sining pagtsikyar sang safety features, ang riding comfort, so on and so forth, no? Ang interior sini mahumo, komportable, no? So bisan kun di ka patuguro makabunggo dira, do hindi ka gid guro malaguban, no? Hilabi pa kun patay ka na, kun wala ka na sang kabuhi. Hindi it is impossible nga may malaguban ka pa kung makabunggo ka nga patay ka na. Sandig na iya sa forensic expert, no? Former head sang medical legal office sang Police Regional Office 6. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Amo na sana siling ko lang sa kay Police Brigadier General Leo Francisco, Sir Balangko subong ara kada sa ICPO may mga nagapamati dira. Kung Tagalugon ko ba si malabot kita 2:30 karon ti do lang alang. Basta amo na ba ko sibaw-sibaw walang investigasyon sang Special Investigation Task Group with 7 million reasons. No? Kung quality investigation gid man ang ginapatigayon si nila. Standby na sa kapon lamang program ko pa naman sa kay Tita Regine. Isbombot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bumbo! Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya
kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps.
Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog,
Bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon. Mayong hapon sa intanan mga kabombo, oras sa Pilipinas, 19 minutos makalipas ng 2:00 sa hapon. Yari na ang kahapon lamang program. Kaupo din si Tita Regine sa sining mainit apang manami mano nga kahaponanon sang Lunes, Martes, Miyerkules. Wednesday afternoon, welcome sa kahapon lamang program, mga kabombo. 95 days to go before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. So far, ano na ang mga plano-plano natin dira? May mga pang-contact na ng mga miyembro sa pamilya ato sa malayo ato sa abroad nga magpauli na kag magululupod parang mag-inoptanize sa sining pagsaulog sa Christmas sa sining tuig, and of course kaupod na ang New Year. I am sure, no? And ang mga paryente sa abroad, they are just so excited, diba? 2 years after pandemic, and now pwede na nga makaupod ng pamilya sa pagselebrar sang Pasko. Good afternoon again, mga kabombo. This afternoon, rin na naman ang mga matahong mga kasaysayan nga nagahulat sa aton. Gani sa imo man nga istorya dira, pwede na ina nga mga email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I welcome you all once again. Kaupo ninyo si Tita Regine, kagaupo naman ang ambahanon nga ini nagikan sa Bombo Music Festival from Charles Kevinton to para sa inyo. Good afternoon. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of these dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me
without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. Our hearts in perfect peace. Come back and make me complete. Do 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 do. Summer baby, summer come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Oh my, no, there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Well, that's why there is always you and me and you. Hindi ba? Not I, mine. Good afternoon again and welcome. Oras naton 25 minutos na, makaligad ang alas 2 sa hapon. Kaupad si Tita Regine, ari na ang first story naton, nagikan sa kay Nanay Del, sa Zaraga. Ang tigulos ng iyang istorya nga gina-share sa aton this afternoon is My Traumatic Experience, September 15, 1979. And it says, Good afternoon, Inday Regine. Good afternoon sa imo and to all members of Mambo Radio. Sa dalaing kagid nga pamati sa imong kahapon lamang program, na-inspire man ako nga magsulat sa akong nga traumatic experience. Year 1979. Ika-second year pa lang ako nga na-assign sa sining school, Balud 2 Elementary School, District of Zaraga, Iloilo. Mga 200 meters more or less from the river. It's a rainy month of September. Kami nga mga teachers aware ng paghihimuon namon on weekends kay wala klase Saturdays and Sundays. Tanan namon nga mga things inside the classroom, books, magazines, kag iban pa, were all placed on top of tables and chairs nga kun magbaha, hindi mabasa. One fine day, without least expectation, gin-invite kami sa amon barangay captain sa lunch, bunyag. We attended. Just after lunch, heavy rain fell on parts of Dingle and neighboring towns. Dali-dali kami pauli sa school. Haladang hospasakas ang books and everything and went out of school premises. Lamang lang kami nga nakalakat sa road, ara na ang tubig. Baha nagasunod sa amon. 4 lang kami, pulos babae. Nadumduman namon manglaktod na lang sa malapad nga kamaisan nga natapas na. Nagadalom ang tubig, hasta na sa lapituhod. Ay abaw, gulpi lang, naguluwa, dalagko nga mga talimbabaga, daw tudlo kadalagko. Ay ala, for heaven's sake, ano iniman? Abaw, nagalangoy, halalangoy pakadto sa amon, makupo sa amon mga batiis. Hindi gid maisip, kadamo-damo gid. Inday Regine, 46 years old na ako.
In my whole lifetime, wala gid ako maka-experience sining sitwasyon nga ini. Kaladlok, kakalakulba, kahangawa. Daw malipong na ako. Ang duha ko ka faithful and loved co-teachers, ginkapta ng ilok ko. Ang isa ka ma'am sa isa ko man ka ilok. Bale, gintimbangan nila ako. Ang ginhimo ko, hala, tindak, lakat, lakat, tindak, kag maghilibion todo. Nakalambot kami sa ditch irrigation. Abaw, kadalom. Ano naman ini? Pagtanaw namon sa idalom, may dako nga tangkig, naganganga. Ay abaw, nagtiniyabaw naman kami. Aray, doon nagdamgo na lang ako. Abi ko, katapusan na namon. I shouted, "Guardian angels, please help us." Manay, manay, kalma lang. Dalay na lang kita makalampuwa sa sining kalbaryo. Hambal ni Ma'am Luz. Nagapalang luya na ako. Basa kani nga apat. Inday Regine, sa kadamo-damo nga mga talimbabaga. With God's mercy, wala kami makagat. Nakalambot gid man kami sa maayo nga alagyan, ang main road. Dungan kami ginhawa sang madalom, kag dungan man kami sining, thank you Lord. We had our silent prayers. I said, prayers can move mountains. Nagsakay kami sa jeep, nagatulo-tulo ang mga bayo namon. Ang duha ka teachers nagpauli sa Zaraga, and the other two teachers forwarded to Iloilo City. Pagabot ko sa balay ni nanay kag tatay, dayon ko hibi kag magpanalambiton. Tay, nay, hindi na ako magmaestra. Hindi na ako magbalik sa Zaraga. Ahay, ang mga parents understanding gid no. Huuni sabat nila. It was a weekend. Nag-visit kami sa Provincial Hospital na Western Visayas Medical Center. Gin-CS ang sister ko. Nagapasulod pa lang kami sa entrance ng hospital. May nagakalahulog na mga dahon laya sang yellow bell shrub. Kadamo gid kay mabaskog ang huyop sang hangin. Abaw, nagkurat siya ako sa tong adalan. Nagasinggit sa manghud ko. Tita Beng, talimbabaga. Kadamo. Dayon niya ako kaptan sang hugot. Na ano kani man, mga dahon ina. Pagkagabi, ginhilanat ako. Bunga sang trauma ko sa September 15, 1979 sang tubig baha sa Baluddos, Zaraga, Iloilo. Lesson to learn. Do not make rush decisions, though how critical it is. Ginpadala ni Nanay Del sang Zaraga, Iloilo. And salamat gid Inday Regine sa imong pagbasa. More power to you and your program. God bless. Kag Inday, here's my follow-up poem. Pwede mo mabasa. Thank you so much. I am happy. Ang poem, nagakahulog ng mga dahon. Kasi sidmon, nagaagaw-agaw ang sanag kag ang dulong. Samtang sa malinong-linong kag matawhay nga hulot, ako gaisahanon. Ang dupoy-dupoy sa mabugnaw nga hangin, nagapabatsyag sang kamingaw. Makita ko ang di maisip nga kakahulog ng mga dahon, kapinalumba sa paglutaw-lutaw sa masinaw nga tubig ulan. Dala sa makusog nga hangin, baha kong hingalanan. Ang mga dahon gakakunyag, gasinadya magutaw-utaw sa masulog nga baha. Kahapon, gakupo pa sila sa mapag-on sa sanga nga ginatangla. Apang ang singkal sang init, hangin nga mabaskog, tunog sa kagag-ihon, sing makadali, mahulog lamang nga di matalupanggan. Initanan, gintuga sang mahal nga Diyos, nga aton pamalandungan. Nawiligid ako maglantaw sining senaryo sa mga dahon. Oo, kaayo nga inspirasyon ang nahatag sa akon. Sining ation, lamharon pa ang akon lawas kag tagipusoon. May kusog sa pagbulig sa isig katawo kag batang Pilipinhon. Apang pag-abot sang tawag sang Ginoo, sino ako nga hindi magsabat
sa panawagan mo. Gani, mahulog man ako tulad sang pagkahulog ninyo sa tung adlaw nga ginalantaw ko kamo. Inday Regine, thank you again for reading my binalaybay. God bless. Keep safe always. Nanay Del, sang Zaraga. And you know what? Nanay Del will be turning 89 years old this coming December 24, 2022. Kanami isang birth date, no? Bispira sang Pasko. And according to iya, she loves to read and write without eyeglasses. Bukanami man, no? Sa linya pa, I am very much inspired and entertained to listen to your KLP, Bombo Radio. Next time, Inday, I'll send you my acronym of Iloilo. Alright. Well, thank you so much. Grabe nga experience ang buta. Especially kung amuna balano ang imo nga ginakahadlokan gid sa tanan. Like say ako manog, as in super nakulbaan gid ko yan sa mga manog. I cannot even look at them. How much more? Imagine talimbabaga. Ti kay ka very saddened sa pagsakas ng tubig. Ti sila mo to siguro kung nagasala ka mo and looking for area para nga makasurvive ka mo, hindi ka mo maano. Sila man siguro ti imagine, no? Nagagulpi lang at nagtaas ng tubig. Syempre sila man, hindi man na sila luyag, magkalamatay man sila. That's why siguro, no? Bisan ano na lang, mangunyapit sila. And ang nakita nila isang imugid nga mga legs. Kag dito sila nagdinalagan. But sa pagkadamo-damo, hambal mo ha, pero wala sang may nakakagat sa imo. Wow, isn't that a miracle? Siguro, no, naunahan man sila. Nagpanik man ato sila siguro. Ang mga talimbabaga nga ato. Kag hindi lahog-lahog ang amo sa nga sahi isang experience. To the point kati, may mga nagakalahulog lang ang mga dahon. Ang gina-imagine mo na dayon, ang dumudamo ng mga talimbabaga coming after you. Well, it's good, no? Nga, na-overcome mo ang amusadto nga trauma, but syempre, ang memories would always be there. Although, ang imo nga trauma, ang imo nga kakulba, siguro amat-amat, na-overcome mo na ina, no? Well, what an experience. But, syempre, ang ginapasalamatan tagid is that, apisal sa amusad to, kagin na hatag nga kakugmat, kag kakulba, kahangawa sa inyo tanan, but you were safe. Nakapauli ka mo sa inyo nga tagsa ka mga pamilya, and now you even reached na 89 years old. So, advanced happy birthday and gunning for more years, ha. Salamat gid sa imo, Inday, or salamat gid sa imo, Inday Del, Nanay Del, sa imo ginsenderi sa aton. Sige, paabuton ko ang imo another story nga i-share diri sa KLP. Oras naton 36 minutos, makaligad ang 2:00 sa hapon. Magabalik ang kahapon lamang program pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abokado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit, muscle aches,
Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot 15 minutos bago magabot ang takna ang alas 3 sa hapon, and moving on to our next story. Here's one coming from Aris Ma'am, sang 5th District. Every dearest, Inday Regine. Maayong hapon sa tanang nga listeners sang KLP, ilabinagid sa imo Inday. Ang akon inog share naman amo ang episode sang akon kabuhi sang bag-o pa lang ako nagpangabuhi. Isa ako ka manunudlo nga na-assign sa 5th District. Nakapamana ako sang bana nga undergraduate. Tungod ang akon nga bana, mabakas kag mabuot, nangin matawhay ang amon pangabuhi. Ginbugayan kami sang anom ka anak. 4 ka lalaki, kag 2 ka babae. Pag-abot ko sa Sininga Barangay, natingala gid ako nga wala sila sang chapel. Ginhandom ko nga pagamedyosan kung paano mapahimuan sang chapel. Tungod dati ako nga Legion of Mary, kag katikista, dako ang akon handom. Gusto sang katawhan didto sa sulod sang barangay, ugaling ang tag-iya sang duta didto, hindi gusto. Sang isa kagabi, nagdamgo ako nga makita sa jealousy sang amon bintana. May nagsulod nga kasanag. Sa ginbuksan ko ang amon bintana, nakita ko nga ang miraculous medal nga birhen. Nagsiling siya sa akon nga sundan ko ang kasanag sang iya kamot. Hambal niya, kung diin magdulog ang kasanag sang iya kamot, may buho didto. Sa idalom sining buho, may santos didto, kag idalon mo siya sa imo altar. Sang ginkuha ko ang santos, amo gali si Saint Vincent de Paul, ang founder sang congregation sang Daughter of Charity. Naglibog ang akon ulo, kung ano ang buot silingon sadto. Gindesensya ko ang lote sa tag-iya kaduta nga donor man sang Jesus o sang Jesus Colmenares District Hospital. Insigida, ginsulatan niya ako sang deed of donation para sa chapel. Dito ko inday nahangpan ang akon nga gindamgo. Nagpangamuyo ako kung ano ang akon himuon.
Nagpangayo ako advice sa akon nga kura paroko. Gipakita ko sa iya kung okay nga maghimo solicitation. Nalipay nga ginpermahan sang akon kura paroko ang solicitation letter. Tungod ba damo ang mga estudyante ko nga nag-abroad, may duha ako kabayaw nga nagaobra sa Kuwait, ginbuligan nila ako. Una nga padala sang akon bayaw, worth 16,000 pesos. Nagpangayo naman ako kay Mama Mary sa akong damgo. Ginsilingan niya ako, nga tanawon ko sa kwarta nga papel na puluon. Sang lantawon ko, amo ang Barasuwain Church. Ang barangay kapitan nga utod sang akon bana ang iasawa sa Kuwait, nga amo ang nagatipon sang among solicitation, amo ang maumpisa obra. Pagpakita ko sa iya sang design sa kwarta, hambag niya sa akon, nga daw akig. Amo lang ini ang amount, hindi na pwede. Naggadto ako sa amon parokya, kag maghibi. Sa magpauli ako, nakita ko nga medyo amo gawa ang design, pero gamay palang gawa. So nagpauli ang akon bayaw, dako na nga amount ang iya dala. Ginpadako na gid nga daw kaangay sang sa kwarta nga napuluon. Ang kulang lang sang amon chapel, amo ang duha ka tipulon nga nagatungtong sa magtimbang nga poste. Half cement ang dingding magtimbang. May salsalon o iron bars nga may design sang duha ka angels nga nagaatubangay nga nagaluhod. Subong, tiles na gidini. Kag siguro maka-accommodate damo nga mga tao. Sang mag-tour si Mrs. Colmenares, gintugyan niya sa amon chapel ang duha ka images ni Mama Mary, ang Our Lady of Fatima, kag Queen of the Most Holy Rosary sa amon. Gintugyan niya para amon niya tatapon. Ang amon nga kura paroko nanamian gid magmisa sa amon tag sa ka First Friday kay puno gid permi ang chapel. Sa subong, bisa nagakurog-kurog na ako kung nagalakat kay daw hindi ko na kaya, pero ginasugat lang ako sa tricycle para nga makasimba. Sa balay, obra lang sang rosarito ang akon obra para sa mga tao. Kung wala na ako materials, nagasulat-sulat ako sa imo inday. Amo gani nga ginatingog ko kag ipadala. Sang nagligad nga pagpadala ko daw 4 o 5 ata kakasaysayan. Ang akon magulangan na stroke, bisan hindi makahambal, nagahibi kada mabatian niya ang pagbasa mo samtang ako sa hospital. Kabay inday, hindi ka matakaan magbasa sang akon kasaysayan. Good luck, good health, and God bless you ang matinahuron. Aris Ma'am, sang 5th District. Grabe no, miracles do really happen. Gin-conceive sa dream, pero na-materialize. And now, dako-dako nga legacy ang imong ginbilin dira sa inyo nga barangay, Aris Ma'am. And I'm sure the people would never forget you for doing such great thing para sa aton nga Ginoo. Sa iban, it could be very, very simple, but if you put in more love, it becomes so great. Hindi bala? And kanami, no? Kay do ka vivid sang imo nga dreams, kag ang tanan, daw ginbase mo man, no? Nga, siguro nagapati ikaw, this is what you wanted. Ang design, kung sa diin, tanan, no? Ipaagi niya sa imo nga damgo. And now, hindi na siya damgo. It's a reality already because it's there. Nagatindog na, kaginagamit na sang tanan-tanan, ginatipunan, tipunan para sa mga nagkalain-lain nga mga aktibidades sa inyo nga barangay. And even up until now, ara ikaw sa gihapon, no? Nga nag-join and active sa gihapon sa kung anuman ang mga lubrahon, mga hilimuson dira sa inyo nga chapel. Good job. Thank you so much, Aris Ma'am, sa 5th District. Oras naton, 8 minutos bago magabot ang takna nga alas 3 sa hapon. Yarianay ang mga importante nga kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa sininga semana tubtob Setyembre 24. Sa ini nga Sabado, ang Plazuela de Iloilo
ang inyo paborito nga destinasyon kada tapos semana ang magadulong sa inyo sa kay Mr. Totong Villaros kusang iya nga banda sa 120 ka minutos nga musical extravaganza nga magapaambit sa inyo nga mga paborito nga kanta sa Setyembre 24 nga bersyon sang concert at The Plaza magaumpisa alas 6 sa gabi. Sa mga kaiwatan na pulo kay espesyal kay matahom nga mga Plazuela Mags ang iga-raffle sa tanan nga mga suki sa Plazuela de Iloilo. Kaya sa Setyembre 25, Domingo nga adlaw, maligwa nga bukas ang ganaan sa natolda para sa pag-abi-abi sa mga luyag nga magpakigbahin sa regular nga Domingo nga misa. Alas 11 ang takna sang aga. Sa tiyon sang misa, mga ikwita sang kagabakod gikan sa Ginoo para aton masarangan nga atubangon ang mga pagtilaw nga dala sang climate change. Plazuela de Iloilo. Together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. 6 minutos bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, magabalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalaw. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system. Sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa,
pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body. Third story kita from Dom Sang Leganes, Iloilo. Dear Tita Regine, good afternoon and good afternoon to you in particular and sa tanan nga mga staff sang Bombo Radio. Tago na ako kay Dom Sang Leganes, senior citizen sa edad ni 90 pero still strong and kicking. Thank you Lord and please give me good health in the years to come. Dito sa pag-umpisa ko gid, 1970s ang nag-join ako sa Corsilio Catholic Christian Movement sa Corsilio House sa distrito sang Arevalo, Iloilo City. I did so because of persuasion and persistent advices ni Nong Cesar, ang neighbor namon, kag isa ka retired military captain. Si Monsignor Bragunze, ang late parish priest sang Amonia Tower, nag-seek siya sang help ni Nong Cesar para nga mangin akon sponsor. Kag willingly, nagpasugot siya. At first, he was sort of being negative, pero si Nong Cesar, permi nagakadto sa amon balay, thus, I was bent to join the said movement. Before my group of 20 brother Corsiliestos, balaan ko na nga madamo ang mga Corsiliestos nga naga-attend kag nakatapos ang ilang schooling. By learning, seeing, and knowing, I was indeed enlightened in joining this De Colores organization. By the way, tita, ang ini nga Corsilio in Christianity or De Colores movement nag-originate ini sa Spain years back. Spanish Catholic hierarchy organized this to spread and propagate the teachings of our God for lasting peace on earth. Ang akon nga mga kauturan nga Corsiliestas were very friendly and with the high spirits of brotherhood. Sa sulod sang balay, there were brother Roliestas who spoke in different rolyos or topics. If my memory would not drive me wrong, I think I can remember si Brother Edward Tahanlangit, ng isa sa mga Roliestas who spoke on piety, which struck us most with a sigh of relief. Tita, sa isa kasimana nga stay namon sa Corsilio House, every other day at 3 to 4 a.m., we were surprised kag makabugtaw kami sa grupo nga nagaharana sa amon. Choir, singing religious songs. We also attended holy masses and sa isa ka Sunday Mass, kag isa pagid sa isa ka Wednesday Mass, kag nagabaton kami sang Holy Communion. When we were about to finish or graduate, gingrupo kami into groups in the participation on the program. Some contributed dances and songs, while others entertained dramas and monologues. Tita, may paghaksanay, may paghalukay, pag-shake hands among brother Corsiliestas. Gapicturanay man, no? And we were asked to give our impressions and 3 brothers volunteered. Madamo nga mga miyembro ng pamilya, mga kaabyanan, mga kaparyentehan ang nag-attend sang closing rites. Samtang nga nagakanta kami sang De Colores song. Kag-ari man diri ang lyrics sang ini nga De Colores song. This is in Spanish. Hindi ko na lang papasahon na. Basta mo sala-sala pa ako, Sir Doms. Anyway, tita, sa siningang panahon, hindi kita magkalipat sa pagpangadi kag magpangamuyo sa aton mahal nga Diyos. Madamo na ang mga kalalataan nga nagakalatabo tungod sa climate change, pandemic, linog, bagyo, baha, gera, kagutom. We must at all times be prepared and pray for our safety to our Lord Jesus Christ through the intercession of our Blessed Virgin Mary. Inside the house, there was a slogan that reads, "What we see and hear, leave it here." I have my own version. What we see and hear, spread it anywhere. Tita, thank you very much, kid, and may God bless us all. Very truly yours, Doms Sang Leganes. Thank you so much again sa imong gin-share diri sa aton sa isa gali ka-Corsiliesta, no? Kag you will never forget ang ina nga experience and guided ikaw sa madamo nga mga teachings nga gintudlo dito sa inyo. Thank you so much, Gid. I know prayers keep you strong.
So keep on praying, not just for yourself, but for others also, especially those who would really need praying. Salamat sa liwat, Sir Dom, sa imong share this afternoon, and everyone sa inyong pag-join sa akon sa saninga hapon. Ang inyong mga istorya pwede na nga ma-email kung tapos na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man nga isulat and then ipadala dayon. Care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Was naman, balikay kita. Maraming salamat sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.